Sa Bacolod, Aksyon Radio! Aksyon Radio! Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Aksyon Radio! Sa Bacolod, Aksyon Radio! Aksyon Radio! Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Aksyon Radio! Sa Bacolod, Aksyon Radio! Aksyon Radio! Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Aksyon Radio! Sa Bacolod, Aksyon Radio! Aksyon Radio! Aksyon Radio Philippine Standard Time, alas 6:43. This time check is brought to you by Joy Dishwashing Liquid. Ini nga oras ang ginadulong sa inyo sa kaalwansang PH Care Feminine Wash. We got you, girl! The press exists to inform and educate. Its freedom cannot be without the people who must be informed for them to decide on matters of public interest. We should and must present issues of public importance in a manner that is honest, balanced, objective, without fear and favor. Thus, we give you Action Firing Line. Action Firing Line. Investigative report, interviews, analytical, objective, balanced discussion, fearless comments. Action Firing Line. Action Firing Line. And now, here's your anchorman. Patuloy kayong nakikinig sa Una sa Aksyon Balita. Una sa Aksyon Public Service. Una sa Aksyon Komentaryo. Sa drama, musika at impormasyon, aksyon na aksyon talaga. Aksyon Radio Philippine Standard Time, alas 6:44. Mayang gabi kalibutan, welcome na sa pagpangalagad sa Aksyon Firing Line. DYEZ, Aksyon Radio sa Bacolod. Weather Update. Antes pa naman ang tanan, senaryo na kita sang panahon sa aton nga linya. We have Sir Gan Republika sa Provincial Disaster Management Program Division. Sir Gan, mayang gabi dira. Mayong gabi Action Brian, no? Sa aton mga listeners, mayong gabi man. Ari atag naton lakat sa aton nga chimpo sini nga gabi. Martes kita karon Pebrero 4 tuig 2020. Aha. Hangin amihan sa gyapon o northeast monsoon naga-apekto karon sa kabugusan sa aton pungsod Pilipinas. Ang Metro Manila kag sa iban man nga bahin sa aton pungsod may pag-uum-guum. Sa gihapon ng kalangitan hasta magalumon ang kahawaan nga may idulot ini naligwin nga mga mahinay ukon manipis lamang ang mga pagulan ukon pagtulutalite nga tuga ini sang amihan ukon northeast monsoon kag mabatyagan sa kapungsaran may kasarangan hasta may pagmadlos nga huyop sang hangin magahalin man sa gihapon sa namin na sidlangan mabatyagan sa kabugusan sa aton pungsod nga may kasarangan hasta mabalod ang kadagatan. Diri sa aton partikularmente nga probinsya may pag-uumguuman sa gihapon nga aton kahawaan hasta nga magalumon nga aton kalangitan may dala man ini naligwin nga mga mahinay kun manipis lamang ang mga pagulan kun pagtulutalite aton mabatyagan sa kabugusan sa aton probinsya sang Negros Occidental lakip man ang syudad sang Bacolod kag may ara man kita kasarangan hasta nga may pagmadlos nga huyop sa hangin magahalin sa naminhan na sidlangan maga-impluwensya sa kabugusan sang isla sang Negros wala kita gil warning advisory action bray Aha.
nagapabilin ng iya sa gihapon ang kondisyon sa aton karagatan ara sa kasarangan hasta nga mabalod ang aton baybayon sa probinsya. Kay tungod nagabaskog ang hangin amihan o northeast monsoon naton. Alas 6:18 sini nga gabi nagtaob no, way lang gidugay 1.1 metro ang kada lumon. Kag ang unas magabalos alas 3:05 karon sa kagawon sa takos nga 0.2 metro. Ang kanabawon alas 5:49 sini nga hapon nagtunod si haring adlaw. Magabutlak ini siya alas 6:07 basa aga. Kag sa subong ara kita 24 degrees Celsius o 55.2 degrees sa Fahrenheit. Ara mabatyagan natin ang kabugnaw sa gihapon sang baaton nga tiyempo. So, ang manikabugusan sa ato lakat ng tiyempo sining gabi, Action Bray. Aha, damo gani sa mong makit-anda sa Facebook, naghambal siya do aritos bagyos mo nga kung gabi, no? Pertik bugnaw, gid. Oo, kabugnaw ka sword siyang aton nga northeast monsoon. Aha, sige. With that, Sir Gan, salamat, gid. May Sige, gabi. welcome. Yes, sir. Las 6:47, mo ng sitwasyon sa aton sining nga palibot, ba, mabulubugnaw, kon isipon tagid, kon aga, medyo pagbugta mo, maligo ka, do kinanglan mo magpabukal, hindi mapabukal medyo mainit-init lang ang tubig para daw mainit-init man ang bukbo mo sa lawas mo. Pagkaulood to, medyo mapaang-paang siya, pero pag hapon-hapon naman, nagbulubugnaw naman palibot. Tado ka namin isang timpla sang panahon, no? Bako narin ka sa mga umablas, mga bukid, action-an, mo pagkaaga, do hindi kayo mo magbangon sa katugnaw. Do hindi ka maligo tiya sa uma, experience siya, tanay mo sa una mo. Kung gusto mo na mag-ula tubig sa ulo mo, do ginawa mo na nga atras, nga ikaw mo lang mismo, way ka man kontrabla. Bugnaw, gid siya, no? Amo nang sitwasyon sa uma sa ni Matinion. Na-remember ko naman aksyon-an ang nagapanghabol ako sang sako. Tuod sako nga damol, ginabla nga nagaduag sang brown, maroon, anong colors na ganiman? Basta sako, na ginahapin sa kabayo. Kay super tugnaw. Amo na yung ikaw ay kaka-experience kay taga syudad ikaw, ako taga uma, no? Las 6:49, Action Radio, Philippine Standard Time. Anyway, sa mga utod na ito, nga nagapuyo sa ingad sang baybay sa dalom sang taytay kilid sang kasuban kag kabakyasan, alerto lang 24/7. Una sa balita, una sa aksyon, Aksyon Radio. Anyways, mga kaksyon, subong nga adlaw, yari na kita sa Martes, Pebrero 4, 2019. Kanasig sang panahon, napulo na lang aksyon-an kadlaw ang nabilin. Kag February 14. Wow! Amo na yung pinakaginahulat sang kadaman subong. Action Firing Line. Ikaw action-an, mayara ka na sang anyways, nakaara naman naka-standby action-an, no? Anytime. Pero may makaganiga dit-dit na. Action Firing Line. Dit-dit. Kuno kadlawan tala niya kay siyempre bulan sa paghigugma subong kinahanglan magyuhom-yuhom kita. Kita kong litrato na Action JMK na sa Facebook bala witty wave, no? Abi ko sino nga endorser na sang Alaska yan, no? Una sa balita, una sa aksyon, Aksyon Radio. Las 6:50, you know what people, may kami niya behind the microphone kag camera nga upo diri. Si JM Baiken, basi ma-search nyo da. He looks like a Josh. Sino ano pilido ni Josh gani? Nga nangin, nangin ni Kwan bala? Kwan ni Barito bala? Julia Barito? Garcia, Joshua. Muna siya? Garcia. Garcia. Hay, nako naman. Kung nagbabayi lang ako, hindi ko na pagpalampason pa. Choka. Seriously mga ka-aksyon, welcome na sa aton sining nga pagpangalagad bukas na nga aton sining nga Facebook page para anyways naga-monitor na kamo diri sa the best AM station sa 25th KBP Golden Dove Awards ini ang Aksyon Radio Bacolod. Action Firing Line. Bukas naman ang aton sining nga Facebook page pagya sa Aksyon Radio Bacolod 684. Nga pwede mabatian ang tanan nga news sa Public Affairs Program via Facebook Live nga pwede nyo i-click, share, kag likes mga ka-aksyon. May raman kita sa YouTube. Type mo lang dire actionradiobacolod.com.ph sa web bisita kamo to kay maka-monitor man, makabasa pa. Sa may mga Twitter account na follow lang Action Radio Bacolod Official. Sa mga texters naton kag sa mga viewers naton may kamo komento sa aton sa nga issue kag balita, i-type nyo lang dira sa inyo sini mga sululatan kag sa mga texters naton
I-send lang ina sa 0938-225-5017. Aksyon Brian Morden. Aksyon Firing Line. Onboard na, ini sa Aksyon Brian Morden. Updaray kita tubtob las 9 takna sininga gabi. Sit back and relax. Upod kag sakay lang sa mga issues kag balitan. Objective, balanced discussion, fearless comments. Aksyon Firing Line. Ano ba lang mga dalag ko nga balita lokal nga hatagan naton sang pagtamod subong iyang gabi. May ara na sang 3 kahapon, duha pa lang no ang persons ang ginatawag nga PUI, persons or patients under investigation diri sa syudad sa Bacolod mga kaksyon. Isa ka foreign national, isa ka 12 years old, kag isa ka 58 anyos nga Pinay. Duwani ka kwa isang 12 years old ni lalaki ni mo, na? Halin sa Hong Kong, ang Pinay halin man sa Hong Kong, ining foreign national halin niya sa Taiwan mga kaksyon. So 3 sila. Klarohon ng naton ini sila, gina-check pa lang nila sila nga sitwasyon kay may ara sila sang travel history. That's why nga tiway na sila nagpaulihi pa, daw medyo nagsulusip-on sila guro, dulot man sa environment subong medyo mabugnang panahon, kabatsyag sila sang sip-on obo para to secure kag masigurong ila sila nga situation, nagpadulong sa hospital to check advance mag-action para layo sa delikado. Klarohon talang wala pa sang confirmation ngayon sila ang may ara sang coronavirus. Kag kung sin-o man dira again and again nagapalapta diri sa syudad sa Bacolod nyak may confirm na ini, please lang untatin nyo na gahatag kamuya sang panik sa publiko, way giniya pulos ang ginahimo ninyo. Hamako mo na gina mayara ganyan naghatag sa information diri sa Aksyon Radio, Action Hands nga confirm na kuno tigin text ko galayon gintawgan ko rin ng doktor gikan dito sa Region 6 kay sa ila inimagi negative ina, so far way pa rin sang result. Nam lang interview ko na kagabi si Dr. Mary Jane Juanico Nabla sang Region 6 bala sang DOH. Siya way man na result action bray how come nga mayara dira ay lingko doktor kadamo ganabi media dis Bacolod man. Aksyon Firing Line. Mahiligon mabla magpasikat man sa mga wrong information, please lang untatin nyo na kay kamo mismo basi nagahatag kamo kakulba sang inyo sinig kaugalingon. Given and ginakseptar naton nga iniga kakulbaan gid man kita. 3 diri makaksyon sa Bacolod sa may Corazon, Locsin, Montelibano Memorial Regional Hospital. Kag may ara sang 5 ka mga estudyante naman iya didto sa syudad sang Talisay nga under monitoring ini sila. Ginbutang or ginatawag sila nga home arrest or home investigation or monitoring rather para kay inisla may travel history man gikan sa gwa sang pungsod. Sulit tanan wala pa sang nagpositiva, wala gidya sang may nagpositive diri. Ginaobserbaran sila. So kung mag-amo sinang sitwasyon, mga muyo kita nga hindi lang sila mag-positive para man sa aton sila nga kaayuhan mga ka-action. Instead, siguro magpalakaw kita or magpalagaw kita sa mga wrong information, pangamuyo, kamuda kag magluhod nga mag-negative ini sila para sulhay kita diri. As of this broadcast time, ang Bacolod kag Negros Occidental, free gyapon sining natawag nga coronavirus o kon acute respiratory disease diri sa aton mga ka-action. Aksyon Firing Line. Sa iban nga balita sa aton sini nga pagpangalagad na notimo iya nga pagbukas iya sang Pebrero aksyon-an mga ka-aksyon, may ara sang naghikog didto iya sa La Carlota tungin mention ko sa inyo kagabi nga didto siya nagpanginmatay sa sulod mismo sang simbahan. Aksyon Firing Line. Ginkuha niya ang linya sang kuryente sang ina nga simbahan kag ginhigot niya sa kagalingon niya, patay siya patay gid siya suno sa initial report. Kuan ini siya daw may ara sang nervous breakdown and former nga gina-check man sang PNP kay daw user man sang illegal drugs. Aksyon Firing Line. And aside from that, damayara siya sang ginakadlokan nga si mag-viral ko ng video niya nga may ginahimo silang hindi amo with his friends or sino nga mga barkadas niya. So, mo ni pinakarason nga ginalantaw. Hindi man sure nga mo gini, pero before siya ganyan nagkwan, nanginmatay, nag-confess pa siya sa amay niya mo, nagpangayo sang patawad, kag nagpanginmatay. Aksyon Firing Line. Parte na. So, may naghikog dito sa La Carlota patay, diri sa area sang Barangay Granada, kahapon, gin-mention taman sa inyo, ginbuno yung kaugalingon niya, i-understand actionan today, ini siya ang napatay man.
ining nasambit iya nga biktima. Action firing line. This afternoon, isa naman iya kalalaki ho nagsakay sa taxi gikan si sa mall diri sa Bacolod. Nakibot yung taxi driver nga daw gahilibion siya. Paglabot dito sa may circumferential road area sa Barangay Bata, namilit nga magparaog. Pagkatapos nga nanaog, may armas luthang sa gilid. Tiniro yung kugalingon, ti patay man eh. Action firing line. Pero ining nasambit iya nga report sining nga hapon, gina-check pa ni kung may ara, ginman balas ang ginatawag naton hiko, ginbala ini, kaugalingon nga pagpatay, ini tanan hindi pa masigurado. Ginaligar pa lang based iya sa statement nga ginpalayag sang taxi driver nga iya siligin sakyan. Action firing line. So diri sa Bacolod kag Negros Occidental for the Fed 4 pa lang, 3 na patay, puro tanan suicide. Ay nano maning adlaw sang ukon bulan sang pagigugma dis Bacolod kag Negros man. Action firing line. Do hindi mamo nga patimaan o kung stress ka mo da, tired ka mo or meron ka mo sang ginabatsyag, may problema ka mo, ay kadto ka mo simbahan to pero hindi maghiko galuhod ka mo to kag magpangayo patawad. Action firing line. Ngayo ka mo tabang or kadto ka mo sa mga friends ninyo, sa mga family ninyo, panugid ka mo. Kaya problema nga ginatago-tago nyo kag hindi magwa dira sigikan sa inyo sa mga baba, amo ning gatulod sa inyo kung nga maghililikog ka mo. Action firing line. Kung may problema, may ara sang solusyon. Balikan ta na karon kayo ang patrol nga makaplastar sinitaran-taran sa iban nga balita. Ginambal ko na kay na 5 ka mga estudyante from Talisay ara gina-monitor samtang ordinansa nga mga obligar sa mga pribado nga ospital sa pagbaton sang suspected yang in COVID patients ipasar sang sanggunian panlalawigan. Ang aton sa mga private hospitals dapat may araman sang consideration man sa situation subong hindi bala kay mangita pag itiya ordinansa obligan ta na lang ni paliriho malanta ni mga Pinoy o kung hindi man Pinoy may mga tao man ini. Kung may kapasidad ganing kuan ang public hospital, meaning ka mga private hospital nga mas galante ganing mga gamit nyo da kung ano pa da mas grabe pagid ibatunon ta na lang ni siya kay bulig man ni what if karon kon way man naton ginapangayo ini matabo sa pamilya nyo bla yung muna dira nagaululobra abi kalikiti management ini. Pero kung pwede pa lang, batunon ta na lang ini. Kay para makabulig man ta sa aton sining isig katawo mga kakson. Action firing line. So kabay pa ng ordinansa, ini makabulig, ini nga makapasanag sa huna-huna sa mga utod naton sa mga private hospitals diri sa syudad sa Bacolod. Action firing line. Samtang diri sa Bacolod, ang Bacolod City RMC makaksyon nagpasaro sang resolution nga nagapain sang napulo milyones pesos para sa kampanya kontra coronavirus. Action firing line. Bacolod PNP magapahamtang sang patrol sa gwa sang CLMMRH kasunod nga may arasang PUI nga nagpabutyag nga hindi komportable sa nasambit yang hospital at naglain pa bago lang ta nag-mention. Action firing line. Nga aman, sige check na tunay karon mga detalye sila kagiban pa nga balita mag-action anyways kinasang aga may arasang cascade nga nagluntad sa Nopo, no? Hindi ba lang plano ginsang police nga internal cleansing mas ginpabakod pag inilang pagpangita sa mga police kag pagpahangop sa mga police. Ginang ginatawag bala naton nga may malain nga hinimuan kag makaguba malang sa ila sining nga hanay mga kaksyon. Nalakip sa tong tambal ni Police Colonel Baleros, Romeo Baleros, kalakip sining nasambit yang internal cleansing. Amo ang pag-internal cleansing man sang lawas sang pulis kung ikaw, medyo dambuhala. Medyo tulotambok timo, medyo bulubonjing timo. Subong pala dapat jogging ka na kay part inigli ang pagpaniwang kag pagpagwapo sang lawas mo na kung ikaw miyembro sang PNP. Ang NCRPO dito sa Metro Manila, si Police Actionan, correct me kung wrong ko, si Juan Blas Sinas, Dibol Sinas, General na, no? Brigadier General, siya nanguna sa saot-saot action nag-exercise na sa tala tuguro kung ano, basta nag-dancing to sila, part yapon sa internal cleansing sang kapulisan. Ina-expectar ko mga si Police Colonel Henry Binyas kag Police Colonel Romeo Baleros. Si Sir Baleros kaya daw ka sa iya, daw ka kampante sa iya, kiti kanami isang lawas sa iya mo. Oo, makitaan mo siya, kwan gid siya, tiso gid siya daw, ay problema, bla. Si Sir Henry Binyas, may manalawas si Sir Henry Binyas, medyo dako lang siya gamay. Isa lang na ka dox mana, gurong libot-libot, mga gamay gali. Kiti, action ang pulis gali iya,
kung ngalawas mo sila, nagasibo, managali sa height mo aksyonan, hindi magigali nga, tambok kini siya, may kadepende gali na sa status ng imo nga lawas, aksyonan. So, basi kay Sir Binya, siya kwan man niya, nang nakasibo man sa height niya, kay personalidad niya. Mga ibanda ba sila, ina mapaminsaron niya? La 7-2 ton sila nga pagpangalagad subong iya nga gabi. Padayon ka muna kapamati sa Aksyon Radio. Kaupod si Aksyon Brian Morgan. Objective, balanced discussion, fearless comments. Aksyon Firing Line. Antes kita magpalawod sa mga balita lokal, mga kaaksyon, hulo hintok-hintukan, tanay mga dalagkoman nga balita sa national. Sa siri mga tiniyon, ari galiya, ang balita nga nasyonal mga kaaksyon, dumduman yun ng visiting force agreement, forces agreement, nga ginayo ni Presidente Rodrigo Duterte nga ikakason ini diri sa pungsod Pilipinas matapos nga nagpangakig ini siya kay ginkuhaan sang visa si Senador Bato de la Rosa didto iya sa United States of America. So, kuni sa kasagsagan sa ni palayag ni Duterte siya kakason taning visiting forces agreement diri sa pungsod Pilipinas. Nag-ayo ini siya sa Department of Justice nga tun-an magpatigayon sang preliminary impact assessment mga kaaksyon. So tapos na ang assessment sa nga DOJ, inog hatag na lang nila ini sa Malacañang. Kung ano man ang result, may pakitakbalo. Ginton-an man sa DOJ ang legal nga proseso sa pagbasura sining VFA mga kaaksyon. So dira man nakitaan kung basura ining VFA, ano kuro ang epekto sini sa Enhanced Defense Cooperation Agreement o kon EDCA sang Pilipinas kag sa USA mga kaaksyon. Aksyon Firing Line. Tulaton tanay kay kung ipasa, kung napasa na gidban ini sa DOJ dira sa Malacañang, I doubt nga kung masapakan ini ni Presidente Rodrigo Duterte because nga right now we are focusing sa ginatawag naton in COVID. Subong ang mga tao subong nakatutok iya sining coronavirus. Aksyon Firing Line. Kay mas kwan iniya mas delikado ining situation, unsafe karon prangkang istorya nga ton sini pungsod angot sinikiti matawag naton nga wala bulong hindi pa naton malocate kanang iban nga mga dumulo o nga nagabot diri sa aton sa mga binulan o kon sa mga pizza abi nga dira man lo sumigabong ining coronavirus didto iya sa pungsod China. Aksyon Firing Line. Sa iban nga balita maka-action update kita diri sa coronavirus nga ini dako-dako na gid action 426 na ang nagkalamatay. Susko Ginoo. Puwerte na niya kadako, 426. Ginakomparar nila ini, may comparison sila sa tubalang SARS, ang severe man toblang respiratory disease man to syndrome to bala 2002 and 2003 nga naglabot to sa 774 ang nagkalamatay within siguro mga 8 months ato, mga 8 months. Pero kung ikumpara mo according to them, according sa mga eksperto sa mga otoridad, mas gamay kuno nga numero ini kumpara sa SARS kung ibasihan ta sa mga inadlaw kag binulan mga kaaksyon. Aksyon Firing Line. Mga sobra naman isa ka bulan aksyon ang nakaliga December 31 mo sa nagumpisa ini. So Feb 4 na subong mga sobra na isa ka bulan, So today 426 grabe halos nagasaka kadadlaw pila ka porsyento yang kalamatay mo dito sa may bungsod China. Aksyon Firing Line. Sa sining 426 na lakip na diri, I don't know kung nalakip na direksyon ang napatay diri sa pungsod Pilipinas last Saturday nga 44 years old upod sa tong 38 years old balang nga isa ka Chinese national. Kag may isa man ka record nga napatay didto naman sa Hong Kong mga kaaksyon. Aksyon Firing Line. Tiyang Hong Kong isa lang ni sila sa pungsod China. Ini isla separate, ginatawag siya nga Special Administrative Region. Kung isipon mo, dira lang ni sila lapitanay, lagi ni silak tama. Aksyon Firing Line. So, 426 ang kaso, karon naglabot na sa 19,800 mga kaaksyon, more or less. Kag nagdugang, sinigidamang halin kahapon and today, 204 ka mga ginamonitor nga mga personalidad nga ginadudahan nga may arasangin COVID nga ini mga kaaksyon. Aksyon Firing Line. Magambal kita 19,800 cases karon ang ibanda discharge action ang 9,000 o 19,600
dira mismo no sa sulod diya sang pungsod diya sang China. Action firing line. 19,600 iya dira mismo nga kaso sa Wuhan, China mismo kag mga dira mismo sa sulod sang dinang nga pungsod iya. So grabe yan no. Kaluluwa action kita og gina sa literato non to if inchakto ato or hindi man to fake news ano. Ang bata bla nga gakamang sa dalan wala may gasapak. Wala may gasapak sa bata. Ginapabayaan nga hilibi ang bata. Pero ay di lang ko sigurado kung sure ato ano. Action firing line. So mo ni maka-action ang sitwasyon diri no. May ara sang ginatawag naton si Presidente Rodrigo Duterte nagpalayag nga dapat hindi kita mangin hysterical kuno ang Pinoy. Hindi lang bala magpanik, hindi ta magsalasala gid kuno no. Kung may ginabatya ginman according to the President sa Pilipinas nga sipon obo liwat hilanat napananakit sa aton sini nga tutunlan magpadulong na sa doktor. Hindi na magpadugay-dugay pa. Hindi ta magpadugay-dugay pa nga maglala ang ini nga sitwasyon. Action firing line. And palayag pa diri ni Presidente Rodrigo Duterte mga kaksyon nga hindi man aton basta-basta nga i-ban ang mga taga-pungsod China. Ti grabing friendship gid man tuod mo. Grabing friendship gid man mo nagapatunga. Pero ti sambo sa nga sitwasyon halos na naghambal. Chimpo na ni Guro nga bisan gamay lang medyo kulukalma man kita sa pagpasulod diri sa ila. Bangod nga ti ari sa kasagsagan sining problema. Action firing line. Hindi man na forever gid nga amo sila mo sa sinima lang ni nga mga dinag-on abi nga ti naga-problema kita subong. Action firing line. So ginklaro man ni Presidente Rodrigo Duterte nga ang gobyerno wala nagatago any information kon in COVID ang paghahambalan. Sa tarantanan nga mga informasyon, tarantanan nga nagakatabo karon sa palibot ta, ginapalayag na sa publiko paagi iya sa katapusang media. Action firing line. Kato may napatay, ti ilangan mo na karon nga ura mismo, dira siyempre ginaplastar pang tanan-tanan kay para mas plastado ang pag-report sa gobyerno sa publiko. So wala may ginatago ang publiko. Wala sang may ginamuni-muni dira abing nga ang publiko maghambal nga si damo na nagtabo sa aton di ginahipusan ta lang. Action firing line. Tapos sang Malacanang sawaya, may ginahimo kita yang husto nga proseso. May ara kita sang paaging sulundon nga hindi nato mabutang sa ital-ital or anong kahimtang gilayon ang publiko. Action firing line. Kaina ang Senado may ara sang hearing angot sa pundo, angot sa mga funds, angot sa kung ano na lang ang himuon sa pungsod Pilipinas to use the money pundo para mapakigbatuan ning coronavirus nga ini kag iban pa nga mga tikang. Action firing line. So kabay pa nga mangin paborabli ini tanan-tanan sa sini nga sitwasyon karon diri sa pungsod Pilipinas mga kaksyon. La 19 ang dule ariyo ang Department of Labor and Employment nagpalayag nga dapat ang UWA ang overseas bala magpain sang pundo nga 10,000 pesos kada OFW nga magapauli diri sa pungsod Pilipinas gikan didto sa pungsod China, Macau, Hong Kong o kon ano pa dira o kon nagkalay stranded nga mga OFW mga kaksyon dapat tatagan sila sang 10,000 pesos for a while para may gastuhon sila amo ning palayag sang dule. Ano naman yang palayag sa mga sektor subong? Kabalo ka ang ining economic crisis nga ginadulot subong sang sining in COVID, hindi lang kay sa pungsod Pilipinas. Sa prangka nga istorya, bugos na ni iya nga kalibutan. Action firing line. Kay ti ang pag-travel, ban pa lang sa travel, daan sa tanan nga mga investors, sa tanan nga mga iban nga mga nagabiyahe international, isa na sa mga nagapakalma kung anong mga transaksyones sa mga pungsod, mga kaksyon, kon economy, negosyo, business ang paghahambalan. Action firing line. Kaliti piliton, tagin abi ang nuno negosyo, di kon magkalamatay, kitalos tanan di karon sa pungsod Pilipinas, kag iban nga pungsod man. Kung kalma gid lang, kay ginatingwaan gid man nga ining in COVID nga ini, tunaw pila ka adlaw o kon pwede palang buwas mismo way na ni. Action firing line. Manab lang nga aton ginapangamuyo. So, abinado, nga may ara sang crisis karon sa ekonomiya. Crisis sa kanuman nga mga pagpatigayon sa mga transaksyones sa mga kapungsuran.
bangod sining coronavirus. Action firing line. Bisan ang aton sining mga sektor subong, ang mga trabahante naton subong, ang diri sa pungsod Pilipinas subong Action Hands, problema na ang mga utod naton nga nagatrabaho sa mga tourist attractions Action firing line. like sa mga Bohol. Ang nagakaladtod sa Bohol subong minimal na katama siyempre sino mga travel dito. Bohol, Baguio, Palawan, din pa sa area sa Mindanao, bisan pa ganit diri sa aton sa Negros Occidental, medyo nagkulokalma, nagjutay ang mga turista, bisan domestic mismo nga mga turista nagjutay. Action firing line. Isi naman sa giginahan maglagaw ko na mo ning sitwasyon iya nga may kinakadlokan kita. Una sa balita. Una sa aksyon. So, dako sang epekto, domino effect sining nasambit iya nga coronavirus, may nagkalamatay na, may epekto pa sa ekonomiya kag iban pa. Action firing line. Hambal sa iban nga ako nung nga damo gidya nga biyahe Action Hands dito sa Hong Kong kag sa Macau blaw nga action anhaw nga damo gid ko naglagaw kati ko lalagawan lang diri sa aton sa Pilipinas damo man tadi mga mayo ging attraction. Action firing line. May nagmono sa construction bray ang ilagaw mo sa Palawan dito mo nalagaw sa Hong Kong Action Hands. Anong rason? Mas barato katunga ang biyahe pa Hong Kong kag sa ibiyahe mo sa Palawan. Action firing line. Na tsakto, di ba? Mahal ang gasto magpapalawan kaya para mo sa Hong Kong. Dito kalayo ko no diferensya sa lang tawa na bla kay bisan mga domestic tourist na to do di magkantos Palawan kag sa Boracay kay ang gasto pala sa biyahe kamahal na. Action firing line. Oh, sa taniya mo ning tutukan sa gobyerno nga panubo-nubuon ang plite bla sa eroplano kag barko ko nga kahimtang dira nga sakyan taabi pakadto sa Palawan kay iban pa baw ang Macau kag Hong Kong kuno ya brato pahalin sa Pilipinas pakadto toy kumpara mo lagaw ko sa Palawan. Action firing line. Pero anong istorya sinima kaksyon? Because nga amo ining effect karon sining nasambit iya nga coronavirus medyo nagakumod naman subong aton sining mga labor sector kay problema gid pero tiway ta mahimo ano abing aton mahimo sinig kay may tari kung kaysa inaway lang niya nga nilabalang may ara kabla enkwentro nga pareho mo man nga tawo kay kung kaysa madala mo niya sa binarangay, Action firing line. madala mo niya sa pareklamo sa korte, madala mo niya sa patunga da kag hatagan sang ginatawag naton order abing tatanyo nanay istoryahan tani ko ng problema na mo na bla pero ti virus niya gaaway ta iniya sang landong iya or way kita makita di ko ng sitwasyon sini. Action firing line. Ang mga aton gani mga medical experts gani magkaksyon nagahambal. They are working sa ginatawag kuno shadow nga trabaho kay wais lakbalo kun anong bulong, ano ang ginatawag naton, ano ang himuon nila sining in-coving ini. Action firing line. Ay sus ko tiya mo nang hambal naton kabudlay gid sa sitwasyon subong. Online sa firing line. Sa aton nga linya, Sir Willie Sancho, sang gawa, may ara sila nakita na nga medyo pulo problema. Si Sir Vargas. Okay, sorry. Si Sir Jomari Vargas. Online sa firing line. Aton sining Executive Assistant, unahon tani Anay regarding diri sa Bacolod, kay doon nagsaka sa 3 abing sa Bacolod alone na. No? Ano ba lang mga meeting kay na nga nahitabo diri sa Bacolod? Sir, good evening. Hello, Brian, ang gabi. Pasensya sa disturbo, sir, ha? Doon nag-meeting ka ba kina, sir, sa council? Anong result, sir? Actually, yung disaster council nag-meeting kay kay kahapon ako di membro man kita sa task force no yung create ni Mirbing. Yan ang isa sa sing problema sa meeting kahapon is that ang may kinanglanon nga galastukan no. So I was requested by si Mayor nag-decide nga ma-convene ang disaster council today para makapain pondo no nga iusaron para sa prevention and control sining COVID ARD Bray. Okay. Abo ni sir ang 10 million pesos nga ginaayo. 10 million pesos. So bilang funding support na mo ni sa task force pero paagi ini siya sa city health office. Kaya sila nag-determine sa kinanglanon para sa ini nga kaso Bray mo. So meaning i-utilize ini to information drive sa mga kabaranggayan na sir damo sina. Well, siguro laban na pati na naguro pero laban sila diyan sa kuan gadya mga
personal protective equipment, Okay. mga thermal scanner, mga mo na bla. Okay. So, hindi lang ko galing kabalo sa Ibrahim kanong details yun kay ang ginatag na mo, gin-approve sin council kay na Aha. lump sum, pero sila ni matag detail kung anong balaklon, pila kabilog o na, no, sila ni Ibrahim ma-determine. Ma-meet ni sila ang task force luwa sa Monday, maybe magwa na lang ilan need, and then namo na at least mayaran na usaron ng task force pagi sa City Health nga pundo para sining coronavirus kay ni. I see. At least mayara na plastar na gila yon. Kaya tiway takabalaw ko na until when ining pakipag-away ta sa coronavirus ngayon, sir, ano? Amo gani na ho. Okay, so sir, ang ginatawag natin itong face mask ba lang daw pila ka 1,000 ato kumusta na to, sir? Pero actually man lang ako although may delivery kami partial, but it was stopped because of, una sa to, iklaroon ko itong hindi ito para sa publiko, no? Kaya ang misunderstood guro kita. Aha. At hindi man pwede tagaan mo tanan sa siyudad si Bacolod. Oh, Tapos, pila mo na Brian, yes na 8 hours, why na mo? why na? Oo. So, just like what happened to Isaka City sa Manila, primero nangatag sila, amo na, untat sila because ang importante tagaan sila yung medical team mo, mahandol sining person under investigation, no? So, amo na silang gitagaan kay matrain pa ni Brian at amon talan nga team nga may ambulansya sa syudad. Kaya sa mga nag-partner kami sa provincial government, kaya like ining quarantine, ang kaap, ano pa ng grupo, at tikon pag-abot sa airport, sino mahandol sila kadto sa hospital. So, nagtoka na kami ang headman sang diary mo sa province, si Dr. Kaidyan. Ngayon, sa ron namon yung Talisay and sila sa airport naman niya. But sila may mga ports na sila San Carlos City, Cadiz, mga muna. So, they'll also be having a ining setup man. Nga para ma-operate kami naman niya dari sa Bacolod, ang sa Bridco Port, kag dari mismo sa palibot, mismo sa syudad, nga i-deliver, nga i-transport ining patient o biktima sa Corazon Losin. I see. Aklarohon ta lang, sir, hindi ato para sa publiko, kundi sa medical team. Hindi lang medical team, mayroon ni iban, ang iban sin actually pagi namon gyapon bright sa kwan mo sa City Health Office. Kaya sila ma-determine sin kung sinong tagaan base hindi man niya medical team nakatidamo naman to kay para sa medical team lang, no? May aragin man guro sa publiko pero do ginapili lang, sir. Ang importante gid lang amo sina. Ang may masakit o kabataan nga exposed to kay isa pa bakal kami ni Bryce kwan mo sin nga scanner bla, thermal scanner, nga infrared. So amo na yang imbis nga taga mo sa kanti hindi magid nimo nablang masagod all the time magdugang bisa karon sa isa ka bulan na imagine pilang population sa Bacolod sobra 700,000 no katao. Gani man napita milyon ta dito. Oo. Taga mo na siya good for 8 hours lang nga face mask. Haboy na lain pa na kung saan din pala haboy kay palatman pa ibang tao so hindi ridiculous pala Brian nga sitwasyon. But ihatag niya sa tao nga kinanglanon gid depende sa evaluation sa City Health. Yes, amo na ay klarohon ta action plan. Ginklaro tani subong kay isang una to nga report gid do nagwa gito yang nga panghatag sa publiko. Ako panghatag. Pero subong sa medical team kag sa mga medical team kag ang like ining diabing may masakit o whatever nga anong depende na sa ila kay it's more of medical aspect na sa Brian hindi na ako mag-dwell dira sa issue na ang amon niya although ang amon team will be kami ma-transport sang victim kung ano yung man siya nga ma-determine sa health authorities from this area nga sa Nasapuan o sa port man na so ilabalay man na siya dalon sa hospital amon na amon papel pero hindi kami ka-determine anong tao ni kuha ni siya hindi tao mo hindi kami na kay mo siya only the health official can handle that. Okay, pero kay na sir sa pag-convene ninyo sa pag-meeting nyo na ilusturyahan giman sir kung ang status tabi subo ko di may tatlo di nga ginaobserbahan abi ano man ara na ta sa kategorya abi sir gamay lang kung medyo wala gito kaya na ma-discuss kaya ang inang discussion Brian Patis na it would be taken sa task force sa task force na lang ang amon kaya na focus ito kaya na sa discussion sang anong need bala nga garastuhan amo tong ipaprobahan sa council katigina si Mayor Bing kag si Vice Mayor Elcid at tumato sa meeting.
Kay tis mayor ang chairman si council, si vice mayor ang vice chairman man si council. Same time siyang task force chairman. So at least na natalakay lang ang need lang gito kinahanglan no. Yes. Para nga ma-provide na mo support ang task force. At least ang syudad sa Bacolod subong medyo nakapreparar na kaangot sini although nga may magitaga pangayo ginman sinino pero ti kinahanglan taman mo preparar sila no. Well, amo na isa pa kalibay kina nagabot-bot kina si hapon lang niya ang memorandum sa DILG. Directing the police no kay ang bati namon to ang isa ka pasyente sa kontrol daw Canadian ba or foreigner no. Kadto ka demand siya may TV nga kwarto, may microwave oven, may ano na lang comfort. Di mo si magdalaga na sa pagwablaw kabudlay. Amo na gani ang amon to kin talakay kina. So may police pa to kina present si Captain Warom. So he was requested to by Mayor Bing to coordinate with Colonel Viñas nga bobotangan police. Hindi ka man sa didalaga sa tubangan na bino ka basi makuha naman. But mabantayan lang kay basi kon magdesisyon siya malagyob la kay maghasig sing yang lagim makaraton sa iban no. So amo nang actually it was directed by DILG para ang police to help sining pati iban sa nablagi kapatigan iba din sila balayo o dala uno sa hospital for check-up. Amo nang isa pag nga function sang police naton. Bukabudlay sa iya no. Ti basi gusto ya sir magpugli na lang to sa Canada, di sa mga problema kay dulong na lang siya kung ano gidman. Pero hindi pa na siya mag-clear siguro. Depende na sa medical kwan nato no kung clear na siya. Kaya hindi pa na siya basta mapagwaan sa rewards may findings siya ng negative sabi no. Hindi naman akon na jurisdiction ang ang determination sila. Pero ito subong sir may police na napahamtangan na. Yeah, effective kay inasing hapon after the meeting namon kin direct to si kin request to ni nga batangan. Patrolyahan once in a while dra. Kahit hindi man basi magwa sa hindi man mapunggan yung sing kwanta mo. Guardiada. Medical tip to ba mo ni para may idea ang publiko ining gastos ining PPE ining personal protective equipment. Kada sulod asing nurse or doctor sa sulod siya ng isolation room. Natsura na ba ito? Robot lang tsura ya. Kompleto, no? Do astronaut, no? Putos. Pag sulod yan na da, mahatag sa kape na sa foreigner na kape pagwain ng yabayo na iubahaw na kay dispatcher na yon. Hindi na ya, isa lang na kay usar. Grabe, no? Sa doon na ya, para hindi white contamination yan. Now, ining face mask, hindi ba kamon ka na recommend na niya sa kanya nga good hygiene kilang may migo ka na tapos tupad mo na ikaubo, hindi kayo magtubang. So anyway, kadamo sing pwede mahimo ngayon that's really mo sa kita si face mask. Kay necessary, hindi actually required no, but recommended lang kulara ka sa kadamo tao. But saling mausar mo na permi para bihat usar mo sa aga pagkapon di mo na mausar kay contaminated na ng imo face mask. Para maunay ka man sa kagalingon mo na kasi ibang mo na ahalin ginhawa mo. Yeah, na correct sakto na balik-balik lang ang barkubyo sa Ibolawas mismo. I see. Anyways, ang ginatanaw naton diri sir ang may travel history damo ning medyo bulubudlay gid man lang mo pero kon ari ka man sa Bacolod nga may ka man kagi kadto si ban nga pungsod di daw safe ka gid man sa sining mga situation Sir Vargas ano? Well, amo na actually Brian isa ka tingin problema sa aton medical team no kay iba sa way ka sugit sin Chactobla. Kaya nahadlok sila ka basit sa hospital o quarantine ka for 14 days. 14 days. Alam mo, quarantine ka sa balay mo, hindi ka nakagwa mo. Yes, oo. Bisan ka ni, dra ka lang mismo sa balay mo, quarantine ka 14 days. Bisan ka ni sa pamilya mo, hindi ka palapit, no? So, amo nang isa siguro iban nga kabudlayan mahimo sa isa ka like medical team nga nagpangita sila sa ila. Kaya hindi sila kasugit yung tuod. Amo na lang yan. Just like any Masin Manila, amo na. Bisan worldwide, amo ng common nga problema natin. That's why nga si barangay, may dako nga poder diri to identify kung may mag-uabot na sila nga barangay, sila mismo. Well, amo pag yan ang isa, no? Kaya ang isa ka problema sa like ang KA, for example, hindi ka man kakwaya sa English ng passenger sa airlines mo. Yes, oo. Kaya may kuwanan ng Privacy Act something. So, amo na. Anyway, amo na siya ang mga kabudlayan nga na imo sing naghantol mo sing NCOV ERD na, right? Grabe, no? Anyways, sir, salamat sa imong sa time. So, gabi at least na update na to ng Bacolod noon kay Negros Sanon angot sining sitwasyon kadiri sa Bacolod bisan
medyo nakalimited sa information kiti ini nga mga aspeto, ini nga teknikalidad parte na niya sa Oo. medisina, no? Pero Oo. ang imong sideline man sir, ano. Salamat gid sir, mayong gabi. Okay, may gabi. Thank you gid sir. Una sa balita, una sa aksyon, Aksyon Radio. Sir Jamari Vargas, Executive Assistant sa Bacolod Mac-Aksyon, nag-istorya regarding niya sa fund gagamiton sang syudad para sa pag-utilize ang paggamit sini to bakal or buy sa mga gamit para sa medical team. Dissemination information sa mga barangay kag iban pa no nga dapat himuon tinagpain na pundong syudad sa Bacolod. May nga tikang ini para at least temprano pa ma-plastar tanan bla Mac-Aksyon. Una sa Aksyon Balita. Una sa Aksyon Public Service. Una sa Aksyon Komentaryo. Sa drama, musika at impormasyon, aksyon na aksyon talaga. Aksyon Firing Line. La 7:27, Aksyon Radio Philippine Standard Time na try kong makontakt si Matrion si Sir Wenny Sanchos ang gawa. Kung ano lang nakita nilang epekto si Matrion kung parte iya sa trabaho ang pag-istoryahan. Di man ang balk to kay na, way man tamahimo gid sinimo. Kay ti sino maming gusto matabo ini. Pero sa part naman niya sa mga utod na ton nga medyo nagkaladulaan sa trabaho, anong sitwasyon nila sa buong? Online sa Firing Line. Ano epekto? We have Sir Winnie Sanchez ang gawa, sir. Good evening. Yes, Brian. May gabi si mo, no? Kaglabi na gid sa mga mamumugon nga nagapamati sa imong programa. Aha, sir, mga isa ka bulan, kagapat kadlaw na nakaligad sining nagsigabong kag naglupok ining coronavirus. So may mga banning na, may mga travel ban na kita, kung ano naman nga situation. Diri sa aton sa Pilipinas, sa pag-check niyo, sir, kumusta nga aton sini mga trabahante, yes, sir? May mga napiktuhan, ged? Amo inang isa ka concern nung gina-raise ang labor sector abi ko na gawa tungod nga may adverse effect ni ang income sa aton nga kuan employment, economy, and of course management, no? Kamanti, for example, ang pagban sa mga Chinese tourists diri sa aton sa Pilipinas will negatively affect our tourism industry, no? Mm-hmm. Nakita na gay nato ng epekto sa Boracay, ang iban nga mga establishmento dito wala nagbukas tungod nga why sila sang tourist na nagaabot, no? Kung ini nga problema hindi bla Brian masulbar sa sulod sang malipot nga panahon, di magalala ini ang problema naton sa hubon pangabudlay. Like for example, ang mga tourist related work, no? Especially in our tourist designated areas, no? Mga tourist guide, mga waiters nga nagaobra sa hotels and restaurants, nagka-cater sa needs sa mga workers, di madulaan man ni sila sang kuan, sang obra, no? As a matter of fact, there would be about 15,000 OFW workers who would lose their employment if the travel ban to Hong Kong would be extended, no? Amo na siyang isa ka resulta. Ikaduwa, tungod na may cancellation sa mga flight, apektado man ang aton airline industries, no? Yes, yes. Ang aton mga cargo forwarders, mga workers, abi nga may cargo related ang ilawbra, mapursa man ang mga kompanya nga i-downsize ang ilang mga personnel because there is no more work to be done, no? Kag ikaduwa, ang ginatawag natin nga re-engineering, na downsizing, paghimuon ini sang mga kompanya in order to prevent further losses, no? So amo ni siya Brian ang mga epekto kung magapadayon ining income phenomena, no, diri sa aton sa Pilipinas. More jobs would be may mga ma-display sabi nga mga workers. Kag ang isa pa sinada ang principles nga inatawag no work no pay kung ipatuman nila medyo negatibo ang impact sini sa aton mamumugon, Brian. So far may nagreklamo na sa inyo, sir, may nasagap na kamong information nga napahalin na sila sa trabaho because within
today, Abe, kahapon, ano nga situation? So far, wala pa man, galing, while it is true that our concern mainly is prevention, sining INCOB, kag tanan abing nga mga health prevention practices, ang aton lang ginahingyo nga tanawon man ini sa gobyerno, Brian, para bala may mga intervention, so kung may mga safety net na mahimo ang aton gobyerno kung magabot na ang panahon nga ang aton unemployment magataas siya tungod nga amo ini ang mga inepekto sang sining INCOB scare nga ginatawag nila. So mo lang na ginahingyo naton sa gobyerno labi na gid sa duli nga sa wala pa kinahanglan preparahan na naton kay ang displacement sa mga workers nga matabo sa man ka economic problem naton pagatubangon when the time comes. Pero according sa duli, may manghatag sila ang OWA, dapat maghatag 10,000 pesos kada kung kada isa ini nga OFW nga hindi makabalik kag ginpapuli sa Pilipinas. Ini medyo okay na sir, nako na rin nga bulig? Well, that's one, pero kinanglan ang halungan lang 10,000 kung paano nila na mapalabo. Pero most of them really are nang nagabalikid ni sila, Brian, sa nila trabaho dito. Kaya man ang sweldo nga ginabaton nila dito, kumparar mo dito sa Pilipinas, masyado kalayo, But hopefully, kay wala na gid man tayo nahimo kung magdalong ini nga problema, magbinuligay na lang, agud nga ma-preempt naton ang mga possible problems in labor relations nga mag-abot kung ang tion nga ato natubangon amo na ang problema sang underemployment kag unemployment. Amo ning alatubangon sang gobyerno, Sir Wen, matapos ining pag-away ta sang coronavirus, amo ning alatubangon ang paghatag sang financial sa mga napiktuhan giti damo gali, Sir Wen, Yes, so kag kun ini hindi nila lahog nga problema, So tagaan priority abi ning natawag naton nga prevention kag ang importante gida nga magpreparar na ang mga labor sector nga makapangita sila sang alternative forms of livelihood in the event nga ma-retrench sila sa ilang mga obra because of this worsening situation. With that, Sir Wen, maraming salamat. Mayang gabi, sir. Okay, thank you. Good evening. Yes, sir. Aksyon Brian Borden, Aksyon Firing Line. Concern to dito sa labor. Kay kawala naman kita sa sulito naton, damo gid man nagkalawad-an matrabaho sini labi na gid sa mga lugar nga like sa mention ko to kina Boracay, Bohol, mga turismo nga problem mga kaksyon. Dito sa Bohol, damo na to subong sang way na trabaho kay way naging nag-alalabot to nga mga domestic ag international tourist mo. Di sinong serbihan na to sang ila sini trabaho abi. So gobyerno amo ning tutukan subong pero para sa akon tutukan to ni una kung paano tani dulaon ang ginatawag nga coronavirus. Action Firing Line. Apos lang na ya paghatag trabaho ya kung magplastar ni tarantaran nga sulhay na hindi na tayo sagi ka duwa-duwa sa aton ko galingon maglakat kas dalan. Action Firing Line. Labi na gid kon lapit ka sa mga lugar nga may mga tawo nga may mga travel history kiti problema gid ina mga kaksyon. Ang mga una nga imbokada sa aton sila nga pagpangalagad dulong sa aton sang MyTC ang yes nga partner among Zanton Plus Herbal Capsule tinutoyo sining duha nga gin-combine among pagpabakod sang immune system sa isa ka tawo. Katik kon mabakod ang imo sining nga immune system ang imo sining nga energy mas mapalayo ka sa anuman nga sahi sang balatian mga kaksyon. Action Firing Line. Pagbalik naton karon paplastar ta sa inyo ining 5 ka mga estudyante from Talisay City Makaksyon nga ginpaidalom karon sa home quarantine. Kagiban pa nga mga balita with Action Marlon Henovia gikan sa Kapitolyo Provincial. Plus ipaplastar ta abi karon sa patrol with Action John Diaz. Ano ni tabo yang nga ginlutay yang kaugalingon niya Legend Leo nga nagsakay taxi pag-abot dito may circumferential road may armas siya gliya tiniro yang kaugalingon niya patay karon dugay sa aton sila pagpangalagan. Objective, balanced discussion, fearless comments. Action Firing Line.
pamatian namon ginasandigan. Tingog sang probinsya, kamatuuran ginapalap na. Minsay nga may dala, paglaom kag kasanag. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbudlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang biton. Mga balita nga may dala, inspirasyon. Aksyon radyo, bakolod man sa gihapon. Padayon aksyon radyo, bakolod saludo sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat kisa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sang ginadampingan. Padayon aksyon radyo. Bakolod nun kag negosanon, inyong pamatian. Istasyon nga nagapalaplag sang kamaturan. Mabakod nga prinsipyo, reporter handa sa serbisyo. Kahapon, karon kag sa gihapon, kita magapadayon. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbutlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang biton. Mga balita na may dala, inspirasyon. Aksyon radyo, bakolod man sa gihapon. Padayon aksyon radyo, bakolod saludo sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat kit sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sang ginadampigan. Padayon aksyon radyo. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Ikaulog na na'y sa bisan anong kahintangan. Responsable na pagbalita, pagdayon na ipalangnan. Malasig pero sigurado, aksyon na may dalang pagpalanggan. Padayon aksyon radyo, bakolod saludo sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat gid sa pagserbisyo. Padayon aksyon radyo, bakolod saludo sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat gid sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sang ginadampigan. Padayon aksyon radyo. Padayon aksyon radyo. Padayon aksyon radyo. Yari ang mga programa nga inyong bantayan diri sa DYEZ Aksyon Radio Bacolod.
first portion. Action Reports, second portion. Aksyon Balitang Bayan, numero 1. Aksyon Balitang Bayan, numero 1. Aksyon Balita Morning Edition. Aksyon Hotline. Aksyon Hotline. Aksyon Balita Banat Huling. Action Reports Afternoon Edition. Action Reports Afternoon Edition. Action Balita Evening Edition. Action Firing Line. Action Firing Line. Attention all units. Attention all units. This is base control. Please proceed to Area 1 immediately. Action Night Patrol. Padayon ka muna kapamati sa Aksyon Radio. Kaupod si Aksyon Brian Morgan. Aksyon Firing Line. Aksyon Radio Philippine Standard Time, las 7:45. Ginendorso ta sa inyo maka-aksyon para panubo sang level sang sugar sa isa ka tawo nga maning kausa sang diabetes pila kadlaw mag DTX 500 na. Ang DTX 500 kompleto ini sa management liver detox ang iban pa nga pagbulig dira sa aton sa kagaling pag-boast dira sa kagalingon sang tawo para nga may panagang ka sa sitwasyon nga ti inang damo naging balatian subong. Bisan ulo hilana at subong daw kadelikado na, no? So dapat mag DTX 500 na mga ka-aksyon. Action Firing Line. La 6:46 antes sa report with Action Marlon Hinovia. Mayong gabi lang kay Neneng Precioso. Tsakto ko. Na? Salamat sa pag-monitor kag yes ni mga upod dira subong. Mayong gabi kay Rica Nisha, manong Edie Laos dira sa may Victorias. Highlight ko na kay Nanay Isabel kag sa uman kay Jomar Vargas. Si Katiber nakatutok naman. Rimar Gicano Haliasgo, naga-monitor man, diri sa may sitio Lupa, Sag-ang. Imelda Hamilo Banguanga, John Arkila, salamat. Joy Gangi, nami sa ngalan niya, no? Monitor na sa subong sa may Switzerland. Salamat, gid. Si Shailin Oerdib, kabudlay sa pilido ba? Si Hezekiah Jane Serapio Alba. Good evening, Action Bri. Greet ko lang Papa Minong kag Mama Charito. Nagapamatig sa program niyo monitor. Halin ni sa Parania Kisiri. Jose Mangcal Torilla, si Taj Neodroes Amar. Good evening, Action Bri. Greet lang ang coworker ko Lorraine. Happy birthday. Wish ko si mo mapakabuot ka. Maging mapisan pa sa obra. Bok ka namin. Aldrin Limaco naga-monitor man. Si Saninas Rose sa shopping nga. Salamat gidra sa inyo. Jessica Manhares Rasmo, naga-monitor man sa
talisay mga kaksyon. Salamat gid. Bia Jonathan, good evening man. Araman si Ana Grace Vaz o Convicino Tenorio Iguales. Correct gid bala ang ano to. Sige. Si Nen Salvacion, naga-monitor man. Inting Biboso, monitor kami dia. Si Lynn Holmes, kag sa mga classmates siya ko sa G. Lopez High na Elementary School, class 72, naga-monitor man si Nima Tinion. Mga ka-action. Capital Reports. Balikan kong iban karona. Dire kita sa mga balita with Action Marlon Herabi. Action Mar, mayang gabi. Action na baray kaina na istoryahan ang anom ka mga letra samtang nagalina kada mga tao pagwa halin sa bayan sang Negros First Residences. Unang nga letra P-U-I. Ikadua P-U-M. Yaman na aksyon maray ang sentro kay nasang talakayan sa Sinapol nga ginpangunahan ni Governor Johan Yossi Abong Lacson. Angot ni sa dugang nga preparasyon sa provincial government sa coronavirus. Patients under investigation kung pilagid, no? Dati kay nagin hambal sa provincial government pagi sa kay Dr. Ernel Tumimbang, provincial health officer nga silingya duha ya ang sa record sa provincial government. Din nga source din man sa regional hospital Action Mar. Yes, kay ara man aksyon dira naka-quarantine ining duha nga gina-mention nila. Lain maning tatlo Action Mar sa Bacolod. Ang tatlo aksyon ang gin-report nga 12 anyos bata alis Bacolod na siya. Kaya manti kahapon nagsobraya gin-mention ni Governor Lacson nga laki kag bayi. So meaning ang gina-mention sang probinsya ang duha lang gid ya, pero may duha gid lang. Okay. Ang duha akson na bray kay ining duha posible residente ini sang Gwa sa Bacolod. Okay, probinsya. Yes. Kay kun ang persona nga ginpaidalom sa patients under investigation Bacolod City resident, Bacolod man ang mahandol sa nagsumbray. So ti ko ni sipon tagid tani isa lang dapat iya sa Bacolod Isa lang. i-report. Yes. Tako ni corroborate ya kundi tatlo. Ano buson ta tatlo. Kaling kay sa Bacolod ginubos nila pating sa Gwa sang probinsya. Yes. Mas may magsumbray na parang matuldukan na lang ning palamangkotanon sang kalabanan bla hubali nga kagab pamangkot pilagid. So muna tatlo. Duwa sa bahin sang provincial government igana si kaso, isa sa bahin sang syudad sa Bacolod. So tatlo tanan. So tatlo. Ang mayo gurong himuon da sang Bacolod kag probinsya, gurong kuha sila guro or designate sila one person lang ang mga spokesperson bla para ma-combine na lang information. Correct, aksyon na baray. Isa sa Bacolod, isa man sa provincial government. Tapos matandim sila nga duwa da para isahon na lang statement nila para di man sinala sa Action Mar. Yan ang ginahimo ang balasang police bla, investigator nga compare notes na ginatuwag. Hindi gina magpalayag ng isaya kung hindi magpareho sa piakto kay karon ma-contradict na ano situation. Yes. Para nga di sinampukan may aksyon baray mga information nga ginapagwa nila nga duwa. Hindi guwa nga daw bulang siya. Sakto na, Kaya sinampukan ay. Now, dari kita kay kaina sa presentation sang tagsa action baray ka mga municipal kag city health officers. By the way, ato man to ginang presensya action baray sa presidente sang League of Municipalities of the Philippines Negros Occidental Chapter nga si Valladolid Mayor Enrique Miravalles. Kay i-relay yaman sa mga pareho niya nga mga alkalde aksyon na baray. Ang nagpresent kaina kag naghahambal nga sa amon syudad may ara sang ginamonitor kami nga 5 ka mga estudyante amo naman yung PUM gin-mention naton. Person kun isa, persons kun damoy. Persons under monitoring. PUM. Hindi mangin patients sila kay why man sila sa hospital. Why sila sa hospital. Okay. Ini nga mga estudyante taga Talisay City. Halin ini sila sa mga pungsod nga apektado sang coronavirus. So why man sila choice kundi ipaidalom sila kung sundon kay amo ning nasaan sa protocol dapat kung pag-abot nila i-quarantine sila. Subong sa Talisay Action Bray, isa lang ni kapuloyan kung ila sa ni ginatiniran
for 14 days, duwag semana. Dira lang sila, hindi sila anay maglagaw. Kay obserbahan ang ilang sining nga ikaayong lawas. Wala ni sila sa ginabatyag nga simptomas sang coronavirus. Monitoring lang gid. Monitoron. Sa sunod sang duwa ka semana, parang basi pa lang niya kon, way taman niya na pangayo, basi tuod ko naga latay pa lang sa lawas, nilab lang simptomas. Hindi lang natabo tani amo na, no? Amo ning himuon sang kada banwa kag syudad sa bulig sang mga barangay official kay unag sobra nga makabalo diri sa mga official sa barangay mo. Correct na. No? Labi na kun lapad-lapad ang syudad. So gin papanaog gin pagwa kay na ni Governor Lacson ang executive order. Executive order nagatukod sang Interagency Task Force batok sa NCOV. Ikaduwa, naga-reactivate sang Barangay Health Workers Response Team. Amo na tong mando man sa DLG Correct. kahapon. Yes, oo. So ginaano lang ang sumbray, ginaliwat lang pabalo sa provincial government nga dapat i-reactivate yun na. So taran-taran nga barangay di kalikaw ni dapat tukod gi sila or i-reactivate nila liwat ang ila sa nga response team. Amo na sila una ma-report. Kung why gid man sila sa mga gamit da nga pang sungpong sinabing mga suspected abi, report nyo din sa City Health da kay sigurado ko may napartiniser na para direction bar. Yes. So, isa na i-summarize ang nalabutan sa talakayan kay na sa ginpatayon nga pagsinapol. Ang 5 kataga-Talisay City sa nasiling ara quarantine ti siguro umpisa na ning ila sa nga pag-quarantine kaya na sila pwede aksumbraya makalagaw-lagaw. Ang matabo, dulungan sila sa pagkaon. Gabi, no? Maano ni Slamar, mga action mark, kuha ni mga... Estudyante, mga hubines pa siguro nag-eskwela blas iban nga rasyon. Kaya natapos na puli sa Talisay. Abi ko nag-travel, yun lang mga nag-entralo sa sports bla. Posible man kay limitado ang sumbraya information. Amo mangyapon. Oo. Okay. Basta man na 5 ka estudyante, way kang panayag kung pila laki, pila baye, basta quarantine. Ang term is home quarantine. Home quarantine. Oh. Under monitoring. Under monitoring. Persons. Oo. Persons under monitoring, why symptoms sang coronavirus. Why man gasipon, why man gaubo. Why? Why? Basta galing kay may travel history sila, need nila nga i-monitor. Yes. Okay. Duwa ka semana. Provincial Health Officer Dr. Ernel Tamimbang. Why sila sign and symptoms? Good travel lang sila. Basta hindi gani sila ga manifest sign and symptoms na flu-like, kag may travel sila outside sa countries na na-mention, PUM sila. Quarantine supposed to be dapat sila into the home for 14 days. Ang ginubra lang sa Talisay, ginsiling ni Doktora, ginhouse sila sa isa ka kabalay, nga why isang gaako pa iya ka Talisay, para dito sila i-contain for 14 days. Padala sila pagkaon, tanan-tanan. But as of now, why sila ga manifest sign and symptoms? So hindi ta sila dapat i-admit sa hospital. Kaya that will congest the hospital kung yung kaso may PUM ka. So ang sa Talisay ito is PUM. So ang ginamonitor lang natin subong is this. Ang person na na-identified na may contact sa ila. Just to be sure, kung ang turn out sila positive, at least ang imo to nga contact nila, maobserbaran mo na kay base mag-go sila sa PUI. No, kay may possibility. But till such time na why patatay lab result, we consider danay ang contact tracing sang ilang kundi sila nagkaladto. After that, kung may muna, din kag dason ng positive abe. For example, ng positive. Do we need to get the patient, the contacts nila nga ibutan sa hospital? No. Hindi tagi pag i-grad ang hospital ta. As long away sila symptoms, even though nga nag-come on contact sila sa person nga positive, kag why sila flu-like, hindi to sila pag-hospital. I-observe ta sila home quarantine. Amo nang ginamunag subaran ni Dr. Tumimbang, pananglit. Why gid niya ginapangayo? Pananglit ay nga mag-positive. Atong ginkuhaan plus ang specimen sample nga naka-quarantine subong. Sabahin diri sa Doña Corazon Occidental Hospital. Yadtong mga naka-direct contact, kung wala ba lang sang simptomas, hindi kinahalandal sa hospital. Home quarantine yapon. Ang ila sa nga pagahimuon. Kaya kung may sintomas ka, tila ay nanay action mar mo. Amo na ng pagpa-hospital mo, kay aside from ginaobserbahan ka, may mga initial ginang mga medicines nga gina-provide, nga gina-insert na sa lawas mo para ma-cure ina. Yes. Mga pabilis sila gyapon nga PUM.
pero kung may symptoms, kag nakay-direct contact ka sa sanang tawo nga nag-positive, mangin PUI ka naman. PUI. Patient under investigation ka naman, kag dalon ka sa ospital. Amo ng plus na nagsobray. Now, saan ko niyang panalubigan kaina, regular nga sesyon, may suggestion si Vice Governor Jeffrey Ferrer before sila nag-session or sa session mismo sa ato ba sa mga provincial board members nga ano abi kon madihon sila sang ordinansa lokal nga kasuguan sa dason nga sesyon sa Martes para nga obligahon ng mga private hospital pribado nga hospital nga makabutang man sa isolation room ka makabaton sa mga pasyente. Why taman ginapangayo no kag hindi gidapat matabo ni sa ato nabi magsobra dibi karon sa may regional hospital ti anon tani pamutang tani sa guading amo ni kadelikado sa ila. Gin ako aksumra kainan ni Dr. Jessica Fama ang medical specialist 3 sa nga Provincial Health Office nga siling niya kun diri sa aton magpareho sitwasyon sa China hindi kasara mga ospital di. Ayaw jud. Hindi hindi kasarang ang mga ospital sa pag-amuma sa mga pasyente. Dito kung mag-amo tong sitwasyon para sa China. Sa China, Akson Maria nga... Grabe na gito ya. 10 days yan, nagpatindog sila hospital for correct. isolation lang ya. Amo na kanasig o. Tino mahimo na di man may kung tinikala lang sa taxi driver kay pinamangkot siya nang SM nakita na butagi na paglabay ko ay manada. Ina tinikala na ya pero sa China ya. Correct. Pulo kadlaw nakapatindog sila ya hospital for na parte ni Sir gilang sa amo nga case. Correct. Nan. Ti sa aton di Akson Parian pulo kadlaw na biding pala na. Di kani ko madalas pulo kay binulan pa na may mga basta kadamo pa na proseso. Ang iba na rason na ulan way mauman. Now balikan tang ordinansa sa Akson Bray obligahon ni mga private hospital. Di ang private hospital ari man sa Bacolod mo. Black Bilog, da mga limabla, no? May bago subong eh. May bago gina patukod. Di trabaho na subong sa may Fortune Town, sa may unhan sang Nokpo. Okay. Mayara da. Do Metro Bacolod anong tuwag sina? Mayara da subong bago. Basta ang last nga tinaga na hospital. Sa hospital. Hospital. Private hospital. BS isa sa Tangob, Tangob no? Panukoy. Panukoy. Duwa di sa may Riverside, may Takuling isa. Anom na. Anom. May doctors, may queen pa tamo. Yes, Eroreco. So, anom akson Bray. Kagluyag ni Ferrer, nga medyo restriktohon kag pa bulubog, mangin mabug at gawa ang pinalidad sa sinuman nga mga supak. Kung ako gani patanaw nagsumar, aside sining ordinance nga lokal di, sa Senate, maduso lang nga tapat sa muni nga sitwasyon. Case to case malang nimo. Dapat ang mga private hospitals naton maobligar man kun tani blang magbaton sa amo sa ni kaangay nga sitwasyon bla. Hindi rin sila sumray ka pabalibad ka nga man nagbando na mismo si Presidente Rodrigo Duterte sila mga bulig kamo. Dito sa national damiara na to no. Ang grupo sa mga pribado gidyang mga ospital na PAMPI na tawag sina. Yes, mayara sila sumray nga association na. Association PAPI bla mo. Yes, mayara na sila sa association. Huya na sila mamalibad ang sumray sig ano nga konsensyahon sila. Wala labot sa konsensya permit. Permit. Nantawag lang katabo sa mga sa TV station, yung problema. Although nga negosyo na, pero hindi man tanan nga oras, hala ang ginapinsar nila subay sa ganansya lang. Correct na. Kung si Duterte pa, i-sacrifice na ang kabuhi sa tao, kay gatalag-sama lang na. Hindi man na bilog tanga kabuhi, mamugin ng coronavirus ngayon eh. Yes. So sa sunod, Akson Bray nga Martes, hingagawon isa sangguni ang madaliwigan pit sa unsi matupa na sigurado mahinuganas naman ang mga tao mahinuganas dali lang kada hapon do may ginaper ka na sa programa mo do kung mati ko si mo na sobra pa na sa virus ang bal mo daw. Iti kay ginutok mo. Alam mo si Vice Governor Jeffrey Ferrer palangga sa mga media. Bagay. Oo. Ano ba lang ginapalangga ka sa media? Kaya malapiton gimana sa media mo. Oo. Pero naglayo istorya to. Pero nakita ang to frame nyo sa kay Gov Lacson. May frame na kamo eh. Oo. Kita mo to si Gov.
Sigobya mo na yun. Sige, balik tapos sa news mo. Frame na mo to sa kuana dara sa Capitol Media. Okay man ti New Year 2020, sindi para bag-o naman ang itsura dara nga makita naton. Balikan ta aksyon na baray, yari ang palayag ni Vice Governor Jeffrey Ferrer angot sa plano nga pagpasar, pag-aprobar sa ordinansa. Nakita nyo, naghatag sila sa briefing sa council kay ina. And then may mga questions. Number one, okay gina kayong ginanutang hygiene, no? Amo man ang ilang advice, but ginapamangkot kung ano ang mga medication. For that, why pa mabalaan? So the only thing is to quarantine. Number one, anong quarantine nga measures ta nga kung infected ang isa nga person sa sina nga virus, i-quarantine siya just not to spread gali. Wala ning aton di bat nga may bulong wala pa. So ang ato lang na nga hindi lang kita maka-acquire sa sina nga virus, siguro ti hygiene nga mga measures naton nga manghugas ta kamot kami kay na mo naging raise ko ano in fact we will made provincial ordinance to be crafted by next week upon after the meeting of the provincial health officers. Kaya kung ano ang legislative action natin with regard to these issues. You cannot just refer the patient to other hospitals. That is your mandate to accept the patient. So whatever nga kumadakpan, based sa amon niya i-ordinance, I will find. So maray tayo, may magkina kay before magsugod ang regular nga sesyon, nag-present aksong baray si Provincial Health Officer Dr. Ernel Tumimbang sang resulta sang meeting kay ina sang kagahon kag nagbaton man siya sang question kagin sa batya halin sa mga provincial board members. Di mayo kay kompleto gid gali. Oo. So labig-labig yan ang presentation ni Dr. Ernel Tumimbang. Next Tuesday, may meeting liwat ang Provincial Health Office upon sa mga city kag municipal health officers. Why pa to result action mar no ang ilang spesimento. Gen pabangkot naton ina kay Tumimbang sila nga way pa. Way pa. Basi posibilidad dad action bray boss. Kay 48 hours ang pinakanubo nga hulat to. Amo to kay nablagin mention ko sa imbokada ko kay ina. Na naglagaw ng information sa Bacolod kaya muna kuno may nagpalagaw naman nga nagpositive ang ara subong da sa Corazon. Tiway ginasang kamaturan kay nag-direct contact ko sa Region 6 nga doktor, way pa ni result action mar. Ang authority sa pag-announce sina aksong bray dari sa provincial government is duwa, si Governor Bong Lacson or si Provincial Health Officer Dr. Ernel Tumimbang. Hulaton yung nga sila ang mag-anunsyo sa resulta. Or kung maka-interview kita diriya direct person dito sa DOH mismo sa Region 6. John, kay maagi naman na aksobray sa region. Region kay dira man ginapasa na mo. Yes, una sa RITM. Oo. So kung mga text malangda nga nagalagaw gahatag lang na panik sa publiko, kita mismo din Action Radio nakabato ng Action Mar mo. Sa amo sa to nga may nag-text kuno nga nurse nga dira ka trabaho, so kilalay mo na tigin pasa man diti wala ina sang kamatuuran para lang gid klaro bla. Yes. No. So bossa, bantayan tayo sa bare basi kon mayara na sang initial nga resulta. Una sa balita, una sa aksyon sa Bacolod Action Radio. Action Firing Line. Salamat Action Mar, balita Kapitolyo Provincial ara ti subong sa Talisay. Hindi lang gin ma-mention kundi dira pero ini mga kabataan ngini wala sa mga sintomas. Wala sang nangambal kita mga symptoms sinablang waay sila nakit-an nga may ara sila sang hilanat, ubo, sipon, palanakit sang ila sinitutunlan, palanakit sang ulo. Amo ning gina mga sintomas sa kapitan sang coronavirus mo. So, quarantine lang sila. Home quarantine. Magambal kita quarantine again. May nga pamangkot diri. Isa ini ka lugar nga hindi ka mo pwede kagwa dira. Kay kon may ara ginman ka mo sa sining nga balatian, hindi na siya spread out pa to the other people or person or human or sino dira ang makatupan nyo. That's why gina-isolate ka mo daw. Kumbaga daw gina-cordon ka mo da. Dira lang ka mo, tiyog-tiyog lang ka mo da anay. O, sirado dira. O, anong situation? Sa sulod sang 14 ka adlaw. Kaya gina-obserbahan ka mo ang inyo sinisitwasyon. Hindi man bot silingon mga ka-aksyon nga kon ginaubo hilanat kada nga wala ka sang travel history, magsalig, hindi ka man magsalig da kay tinambal na to may mga airborne ko na inimo
nung tawag sinigani gapalid sa hangin. Pero pangamuyoon talagin nga wala lang gid mga kaksyon. Kabay pa nga ang ining paglapnag sining balatian ngayon COVID nga ini paagi lang sa pag-contact kag pagtupad mo sa tawo nga may ara na sang siring nga balatian. Hindi na tayo mga muyo pag ang ginalupad pa sang hangin kay susko Ginoo. Kung maglinupad ay karon sa hangin ang virus ngayon kundi ay disgrasya kita tanan sini. Amo nang pangamuyoon naton kay pasalamat kita diri sa pungsod Pilipinas sa nambal ko na mainit ang pungsod tadi. Makabulig-bulig ini siya mga kaksyon. So ang dito sa may Talisay again, wala patuya ha basi ano naman boss nga mga information kagkaron nga maglagaw nga mga pulo positive naman ni. Nugay ka mo black kay imo kay istorya da black kay kabalo ka. Kon pulo palapta ka mo sang fake news da, pwede gi ka mo pasakaan sang kaso iya ko madakpan ka mo. Amo nang ginapangamuyo ko, gusto ko may dakpan ng sagi kapalapta sa mga peaking information para matagaan manisla sang pinalidad kag mahuwasan manisla sa mga tinunto nila nga obra. Hindi ko dumidya man sila. Action Firing Line. Hindi bot silingon nga hindi ka mo pwede makaulo istorya sa social media. Pwede ka mo ka-post da, pero please lang, kung pwede i-share nyo information halin diri sa Action Radio Bacolod, o ano nga mga news online nga ina authority gidya kag may ara sang resource person, hindi kay himo gid lamang. Amo na nang pangayo tada kay karon ang Bacolod non din ni Grosanon masinala ni sa obranyo na. Masinala sa obranyo na nga kuno ang source ya kuno to nga trabaho sa ospital, hindi nakabalo ang nurse mismo kay unang makabalo sina mga high ranking official gid lamang sa ospital. Kag ginapabalo ina iya paagi gid mismo sa katapo sang media. Wala ina ginapaagi lang sa kundiin nga mga kinalyed ang istoryahan na ikon positive or negative ang result mga kaksyon. Believe me, amo nang matuod nga istorya dira para maghilang panay kita. Action Firing Line. Kag suliton ko, liwat-liwaton ko gid tama na nga palapta sa istorya. Kay why ginapulos kung nalipay ka, ang ibang nga tawo wala nalipay. Action Firing Line. Pareho sa natabo to, suliton ko sa Legazpi City Action Hands. I don't know kung nakakita ka sa TV, social media, nga nagprank siya sa iya sining lawas, sagwa sa isa ka mall dito nga nagkurog-kurog siya nga nagapas if ini siya nga may balatian siya nga coronavirus. Action Firing Line. Nagkurog-kurog to siya, ginakwaan ka video sang upod niya. After a minutes, nagtindog siya kag nag-stretch pa, nagamo-amo pa na ho. Nga okay lang sa gali iya. Pero mga tao naglinag sanay na mako mo na may coronavirus kay mo iya may ara sa nagkurog-kurog sa pertahan mismo sa entrance mismo sa nga building. Action Firing Line. Kundi dinakop siya, ambal niya nangayo sa pasensya, iya gusto niya man ang palipayon ang publiko bangod sa kakatabo. Subong tindi na husto noy sa lain nga pagpalipay. Nanghatag kag guro ya face mask, guro enjoy pang tawo. Action Firing Line. Pinagkurog-kurog to sa iya, kundi gin kasuhan gid. Amo nang dapat kasuhan gid para madudla bala. Vlogger sa Action Hands. Inablang ka vlog bla. May isa man to dito sa Hong Kong, guro to dito nga lugar. Sa sulod mismo sa train iya, nagkurog-kurog di sa tunga iya sa train iya. Kag nagpakita man nga daw may ara sa kuno ya sang coronavirus. Action Firing Line. Kay kabalo ka dito sa China mga kaksyon, gina-project kanyas publiko, niyang isa katawo nga naigo sa coronavirus, labi na gid kon may ara ka na ginabatsyag daan, dira mismo actionins makulaps kay mo, yan mo, maungad ka na yan mo. Action Firing Line. So mo tong ginhimo sa isa man kalalaki sa train, no? Igo murahon, way sa galiya pulungkuan, kundi nagtililindog tong kapululongko, siya nagbulos pungko, kita mo kagaguhan gid. Prangkang istorya, ginagogin man na iya mo na iya, formalon mo, kindi nilaw-lahog iyang gakatabo sa buong sa kalibutan, dalo mo yan sa joke ang istorya sang party sa coronavirus ngayon eh. Action Brian Morden. Action Firing Line. May natabo man dito sa Metro Manila ang isa ka persona nga nakitaan sang isa man katawo nga nagahigdaon sa footwalk Action Hands. Gihigdaon iya. Susmakon nga, why gidya may nagtandog sa i-Action Hands mo? Why gidya may nagtandog? May gintawgan. May isa to katawo nga concern man siya, hindi man siya magpalapit, di ba ito may coronavirus man? Action Firing Line. Kaya pakita yung mata daw, singkit man to ng mata daw Chinese national man. So, ang ginhimo iya, nagkwa siya sa iya sa nga cellphone, kagin live niya, nga nagapangayo sang tabang, kay kadamo sang ospital pinangnaugan niya, pati pulis. Wa isa man nagresponde. Action Firing Line.
May barangay to natawgan niya, may tanod, nagpalapit, husto sa lantaw naman ng mga albisan tanod. I'm sorry sa mga tanod. Dati bisan to may ideya ng tanod, sino mamatandog sila kung may coronavirus na. Action firing line. Tindo ka hospital to sa Bongs Manila to, ginaimbestigahan to sila. Kaya nga away gisla nagresponde, ato kung negative or positive man, kung ang situation, dapat maresponde gid sila mo. Kiti hampang niya nila. Action firing line. Wala gid may nagpalapit, may mga tawo to nga nagalantaw, sutuman kalayo, igo murahon, atong tawo nga nagahigda sa kilidalan, pala hubog laling nga Koreano glito. Action Brian Morden. Action firing line. Natulugan to iya sa kauras aksyonen sa kahulugbon iya. Koreano. Di ba ako wala na, pero ato way gito sala nga tawo. Kung isipon tatong Koreano way gito yung sala, kiti hubog man sa tuon mo si ako kaagi man ta hubog. Action firing line. Tingnan mal niya tulugan ko di. Ang lain pa to action hands. Ang iya sining mga bags, ang iya sining mga gamit, ginkuha sang gwardiya, ginlubong sa duta. Action firing line. Ginlubong sang gwardiya niya nga sining mga gamit. Ti pagkabalo nila nga hubog lang to siya gali iya, tingin kalkal naman nila nga ginuli naman. Action firing line. Kung kisado makayuhom kita sang coronavirus pero hindi inilahog-lahog, no? May mga tao nga gusto nila nga mag-enjoy kung galingon nila pero hindi manami sa iban nga tao. Please lang, on tatanta. Action firing line. Last sa 8:13 makaksyon sa aton sini nga pagpangalagad ang mga balita ni Action Marlon na Hinovia ginadulong gid sa aton sang Life Extension Vitamin D3 mga kaksyon. Imported ini upod yun ni ang Life Extension Coffee Mix naman niya. Nga meron sang vitamin D3. No, kalin sa iban nga pungsod, kaga ginpaagi sa maid-id nga pagtuon antes ginbaligya sa merkado. Action firing line. At ini nyo gina, Life Extension Vitamin D3 kag Life Extension Coffee Mix. Ang ari karon na himutang diri sa Bacolod ang Life Extension Philippines. Ara sila sa GA Esteban Building, Lacson Street. Sa kilid niya meron sang DHL, pero pinakahapos diri ara sa uluunhan niya diri amo ang Burgos Lacson. Nan, kag pangitaon nyo lang dira ang GA Esteban Building, kay dira nahimutang ang ginatawag nga Life Extension Philippines. Action firing line. Libreng consultation sa mga medical doctors, mga kaksyon. Pagbalik naton karon, akwaon ko gidang patrol. Ayon tagid sa action dyan, sining isa kalalaki yang nga nagluthang allegedly sang iya kaugalingon base may panibago nga investigation ng aton sining nga PNP dira sa police station number 3. Una, nagsakay siya sa taxi, halin siya sa kamol diri, paglabot dito sa taxi, gahibi, ini siya. Paglabot to sa may circumferential road na milit nga manaog, oy may arma sa galit, tiniro yung kaugalingon niya, suno sa panaysayon sa taxi driver. Action firing line. Pero check naton karon kung anong investigation niya sang PNP, kung ano na-investigar sa PNP ng result, para balanta anong problema sang tawo nga ini. Dagadiin, ini nakilala na bala, although may mga name na kita, pero ti mga mo sina, gina-hold din na sa Action Radio nga i-inform or ipabalong ngalan nyo sila kag address mga kaksyon. Objective, balanced discussion, fearless comments. Action firing line. Action Radio.
lamon ginasandigan. Tingog sang probinsya, kamatuuran ginapalap na. Minsay nga may dala, paglaom kag kasanag. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbudlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang biton. Mga balita nga dala inspirasyon. Aksyon radyo, bakolod man sa gihapon. Padayon aksyon radyo, bakolod saludo sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sang hinadang piligan. Padayon aksyon radyo. Pagkolon yun kag negrosanon, inyong pamatian. Stasyon nga nagapalaplag sang kamatuuran. Mabakod nga prinsipyo, reporter handa sa serbisyo. Kahapon, karon kag sa gihapon, kita magapadayon. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbutlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang biton. Mga balita na may dala inspirasyon. Aksyon radyo, bakolod man sa gihapon. Padayon aksyon radyo, bakolod saludo sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat gid sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sang ginadampigan. Padayon aksyon radyo. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Kita ulog na ngay, sabisan ano nga kalintangan. Responsable nga pagbalita, pagdayon na ipalaknan. Malasig pero sigurado, aksyon nga may dala pagpalanggan. Padayon aksyon radyo, bakolod saludo sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat gid sa pagserbisyo. Padayon aksyon radyo, bakolod saludo sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat gid sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sang ginadampigan. Padayon aksyon radyo. Padayon aksyon radyo. Padayon aksyon radyo. The press exists to inform and educate. Its freedom cannot be without the people who must be informed for them to decide on matters of public interest. We should and must present issues of public importance in a manner that is honest, balanced, objective, without fear and favor. Thus, we give you Aksyon Firing Line. Unlike Bacolod, kag Negros Occidental,
Sa nambal ko na isa iya ka strike sang PNP without Espinido, minilyon iya ang nagakaladakpan. Una sa tamang balita, una sa tamang serbisyo. Action! Firing line! Action! Firing line! Investigative report, interviews, analytical, objective, balanced discussion, fearless comments. Action! Firing line! Action! Firing line! And now, here's your anchorman. Laging nasa gitna ng aksyon para may bagong balita at impormasyon. Dahil kung nasaan ang aksyon, naroon ang balita. Ito ang Aksyon Radyo. Padayon ka muna kapamati sa Aksyon Radyo. Kaupod si Aksyon Brian Morgan. Aksyon Firing Line. Aksyon Radio Philippine Standard Time, las 8:23 sa aton siring pagpangalagad mga kaaksyon. Daligid lang kay iga endorso kanyanay sa inyo ho, ang aton siring ECS Milyones 2020, no? Ari dako ni bulig sa aton basi di boy nason kamo action hands bala, no? Kag dumaog kamo 1 million pesos. May mga weekly draws pa ini diri sa Aksyon Radio Bacolod sa Manila Broadcasting Company. Paano ka mag-intra sining ECS Milyones 2020 mga kaaksyon? Simple lang, kuha lang ka mo dasang papel, limpyo nga papel, mga 1/4 guro, no? Pwede na siya. Sulatis ang inyo sining kompleto nga pangalan. Ina mabasahan kag ang hindi alias nga pangalan, ha? Ang ngalan mo gid lang nga tuntod gid. Diba si butang mo na ngalan mo Dudong lang or si Neneng o kung si ano dapat ang tuod gid ko na ngalan mo bingalan mo si Prokita, biti Prokita gid. Para sigurado, ano? Kuha ka sang papel dire sulat imo tuntod nga ngalan, ang imo nga edad, address, contact number, kag ang imo sining nga pirma. Kung anong imo sining nga pirma sa ID mo, dapat amo gid ang pirma mo da. Plus ang imo nga contact number, siguraduhon mo gid nga hindi isala kay base babunutan ng imo siningalan kag tawagan ka di ka makontak entonces gid. So again, ngalan, edad, address, contact number kag pirma. Ang ina nga papel nga may ngalan na isulod mo na siya sa white legal size nga envelope mga kaaksyon. Ang legal size nga ginambal nato na muning long bala na hindi ning short sa ang short hindi na pwede ang long nga white envelope mga kaaksyon. Pamangkutan nyo lang sa tindahan da. Pagkatapos, pagsulod mo na dapat sagwa sa envelope, butangan mo gid ang ngalan nga ACS Milyones 2020. Para makasigurado pagid, no? Kag hindi lang kay ngalan mo ibutang mo da, kinanglan opdan mo gid sa proof of purchase mo da nga gamito no kon POP mga kaaksyon. Kag ang mga gamito naton nga produkto amo ining unique toothpaste to. 4 ka sachet sang unique nga toothpaste iya. 10 mg. 1 box of unique 50 mg, 100 mg, 150 mg mga kaaksyon. Pride detergent, 2 ka sachet sang Pride powder nga 40 grams, 1 pouch ang Pride powder nga 500 grams, 1,000 grams, or 2,000 grams mga kaaksyon. Pwede man isa ka wrapper sang Pride bar 400 grams or 2 ka wrapper sang Pride bar nga tag 100 grams mga kaaksyon. Pwede man ang Star Wax nga floor wax, 1 box sang Star Wax 90 or 180 grams ina. May Shield bath soap man kita, no? 1 wrapper sang Shield 60 grams or 1 box sang Shield 900 o 90 grams or 120 grams. Smart dishwashing makaksyon, 2 ka sachet sang Smart liquid 50 mg or 1 ka pouch ang Smart liquid 200 mg. Ang 1 label wrapper sang Smart paste naman niya nga 200 grams or 400 grams. White Rose Kojic whitening soap may raman, 1 ka box ini sang White Rose 60 grams or 120 grams mga kaaksyon. Ang mga entry ninyo, pwede nyo gid mahulog diri sa Aksyon Radio Bacolod. Ari kami diri sa 4th floor sang Willrose Building, corner kami sang Locsin, Burgos Street sa mga kaaksyon, no? Locsin, Burgos Streets kami, diri sa atubang sang emergency,
sang Regional Hospital o kon Corazon Locsin, Montelibano Regional Hospital. Ano pang ginahulat nyo? O, intra na. Pag-apil na mo dong, dihaday, kay basig kamo mudaog aning 1 million pesos, kag sa mga weekly draws iya, ay, ano pang pangitaon ta diri, no? Ini simple lang, lingaw-lingaw Hindi nyo lang gid pag-ukuta nga tanan yung oras, hagi lang mo kusulat da. Hindi may chimpo lang kamo bla, kay kabalo ka kung ikaw action hands di boy nason, bisan isa lang ka envelope ihulog mo da, kung ikaw gidyang di boy nas, gid, bisan ikontraho niya pa ng tag 200 bilog da. Basta boy nason ka, imo gid ina. Aksyon Brian Morden, Aksyon Firing Line. Las 8:28, ante sa report action John Diaz, sili nagluthang sa iya kaugalingon, mayong gabi ilang. Nagamonitor na si Paul Spat III, Maldita. Mayong gabi lang dira, kuno, greet lang kuno sa lolo niya Julio Baradas, senior sa Tangob. Araman si Inday Blaza, nagamonitor man, pangita sa sang update sang suicide kina. Check na, tugid-dugaya. Si Sherilyn Oro Javier, Elizabeth Malaka Gamala nagamonitor man. Mayong gabi lang kuno sa Malaka family likewise Gavilan Niepes nagamonitor. Si Imbong Jocampo, Raiden Yori Omega, salamat. Opod kuno si Aldwin kuno. Edwin Pineda, salamat man. Lonmar Gonzaga Era. Monitor man si Valencia Kenneth, Dominic Rizoma Canio, Joabel Vargas Bilio. We have Heaven kagang iban pakarunan ko kaya diri naman ko sa piyak nga side sa aton sining cellphone naman abi. Action Firing Line. Las 8:29, naligid lang kay check na to naton sining nga cellphone diri. Good evening, Action Bri. Tani ang Incovi sa Shabu maupod para magkalaurot patay ang tanan nga adik si Abing Ablaw. Portimay maning iya, no? Tud, no? Sa amon damo probi, anong problema? Problema. Di niya sa payan on sugod na si Iloy. Ano ni Mando, nalisuran man ko. Action Brian, may gabi, tuod ginibala imo, ginahambal nga kon ari ka sa uma, porti gidyak tugnaw. Kay ari lang kami di sa dalom bulkan, kanlaon, monitor lang kami diya sa imo. Action Brian, tugnaw, tuod gid man na. Hindi na tamasugiran dira kay susko ang sako, so na ginaputos ko dubli-dubli. Good evening, sir. Ang hilanat ubo kag sipon, wala pata pagkatawo sa kalibutan, ara na na. Yes, ara na na siya. Ang gina-check man diri ko may ara ka, suliton ko kung may ara ka sa ginatawag nga travel history. Kung naghilanat ubo sipon ka nga naglakat ka sa ilin sa iban nga pungsod, ti kaduluda na labi na gid sa pungsod nga didto nag-originate ining nasambit iyang coronavirus, or halin ka sa Hong Kong, halin ka sa Japan, halin ka sa Taiwan, o kundiin sa mga lugar nga may ara man to sang kaangay sining nga kaso. Good evening, Action Radio. Hisa lang na sa station nyo, kay maskin hindi mo mabasahan text ko, mati man ko gihapon drama. Kabay pa ang kapalaptas ang virus nila, ang matapikan, ay hindi man. Maluoy man ta. Kwan guro botlang ko na yung tuyo nila sini. Bangod to guro sobra suyop amo maghikog paagi pagtiro Jumarinia sang alihis. Bot lang sa to gid may nervous breakdown ko ni. Ang Isabela damo mayor, ang munisipyo damo sipsip. Ati mo ng budlay nga virus kung taga sipsip ka. Good evening, some bright amyaw ko sa mga Hanoi family. Galila sila ni Rosalie, Botros kag kulot kag Prinsya. Especially chay pasit nga tamyaw Frida. Salamat gid. Sige. Action Bri, salamat gid sa pagdulong sang balita. Kaklaro gid sa imo maghambal. May sugpon siya way labo. Ati aton information bala ni aton mo. Salamat gid tamyaw ko lang si Tatay Rudy kag Nanay Elma diri sa Sagay. Gapamati kami si Didong Neglia. Sige, salamat mo. Good evening, Action Bri. Greet ko lang ang family Kaburog, Espartiro, Rica Plaza, kag Basalo. Salamat, share niya sang DSB. Last 8:32. Action Firing Line. This time, we have Action John Diaz na nagahulat-ulat na siya sa balita sa patrol.
kay interesting, no? Siring nga bulan sang Pebrero, hambal ko na, 3 gidya kakaso sang inang panginmatay bla. So, do ka alarming man kung tulokon, tanga mo siniman, amo ning sitwasyon, doon di ko kinchindi, anong kakatabo sa palibot, subong. Una sa balita, una sa aksyon, Aksyon Radio. Aray sa aksyon dyan, nga siring nga hapon, north to south, south to north ang biyahe niya. Aksyon dyan, may gabi. Maing gabi aksyon bray kag sa tatanan nga maka-aksyon isa na Madrid kag 19 anyos ini nga lalaki ang naghikog pa ginabansang paglutang sang iya kaugalingon sa lamang hapon along area abi aksyon bray sang circumferential road nga sakop pa sa gyapon sang barangay Bata diri sa sunod sang Bacolod. Kay na dito sa lugar ang una nga pagabot sa sunod sa Bacolod una man aton nga na interview no a flash report ining driver sang taxi nga ginasakyan una sang 19 anyos nga biktima. Kani antes na action bray aton lang gid pulo pasensya sa aton mga kaksyon nga hindi naton malawag ang ngalan sining biktima kay protocol sa aksyon Radyo Bacolod nga basta hiko gani is wala naton ginalawag ang ngalan. Matag naton ang edad 19 anyos inisa isa ka first year college student kag residente sang syudad sang Bacolod action bray. Action dyan. Suliton talang kay kabalo kami mga listeners kita nga gaugtas kung way ngalan, wala address. So inaamon pagsulundan house rules na muna diri depende sa ibang station ila manaya. Pero kami diri bisan magugtas kamo da sorry gid kay ang address niya, ang pangalan or diin siya nga buluthuan hindi ginanamon pag i-mention diri para man sa benepisyo sang iya siring nga pamilya nga nagkalabilin. Action dyan, go ahead action dyan. Yes, that's right. Not sa pag din ano. And kaina ang natabo dre sa pagpanaysayo naman ni Mr. Ramilo Medina, 44 anyos, residente sang barangay Blumentritt sa Banuas sang Murcia, nga mga takna las 2:30 sang hapon, more or less, nagaparking sa dre sa may Ayala Mall Central, Balaction Bray, sa likod sang provincial capital sa dalan Gatoslao, kay tiko mo kung magsakay ka taxi, pila ginadraya. Dito ka nagsakay ining 19 anyos nga biktima o protection bray. Kag antes naman sa magsakay, yung dulong ini siya sang 3 kaiban pa nga mga lalaki. Antes naman ko sa magsakay, tinaginon-anon pa kag may ginutik ang 3 ka mga lalaki sa iya. Pagsakay ak sumbay nagambal ko no ining biktima nga mapadulog sa Bacolod Silay International Airport. Pero kung lang tawon, wala ini dala na isa nga gamit, maleta o kung ano man, sa ginamang tagamay niya nga sling bag. Kaya pag ito Medina, wala sa kabalo kung anong purpose sining pasero niya nga mapadulong sa Silay Airport. Wala namang sunod ng sayo, di kay kumo driver, gindulong yang sumbay. Dahil na may sa may circumferential road sa barangay Mandalagan kay barangay Bata, access road o convention road agad nga mas maligwang dalanon. Kaya mo lamang na ang dalanon para mas madali makabadulong dito naman sa may Bacolod Silay International Airport. Dahil sa may barangay Bata, action ba, may arado may intersection nga may island pag i-just nga liko-likuan mo nga kinanglan mo gid mapundo para hindi ka magtalang. Ang natabo is paglampu, antes pa man dra action ba makalampuas. Dra ko no kag naka-umpisa sa istorya ining 19 anyos nga napatay nga ini ko no kongkong o kunabi may ginadala nga problema action bray. Problema pinamilya. Hambal ni Medina ang pag-share sa ning napatay sa iya problema. Hindi ako nung istorya lang. Kundi na nga ngoy sa kuno action bray sang ibi. Kung sino kay Lidion, abi, sa likod mo na yung pagpalayag dari sang driver. Ang isa yung lang may problema sa kuno sa iya naman nga pamilya. Nga kung ito naman ang gin-share niya. Tuktok na nakalabot sa punto nga nagpangayo gin isang bulig sa driver. Inali na nagsumbay nga paglampuas nila dira sa may intersection point. Nakabati sa yang dugin ang gansilyo, bla, no? Gin-crack action bray ang isa karmas. Nakitaan. Ginanak siya dyan? Dugin crack ya bala kita kada kon mag ano kas armas. Nabatian ang sumbray sang driver. Ginkak action dyan. Asunay? Ginkak niya. Pag liliya is nakitaan niya ang isa ka kalibre 45 nga armas tutang amo nang pagkakilala sa driver. So kini mo ka driver ginagaw yung pagsumbray ang armas. Pag-agaw naglutok kuno kag naglutigo sa fuel tank
sang salakyan. Meaning action dyan, I'm sorry action dyan, din siya nagapungko, tupaday sila sa front seat or ara sa back seat ini siya? Ara sa backseat action drive. Okay, aha. Kaya sa nakitaan sa driver, kinatara sa likod mong nakataya, tubang sa tubangan, ang armas. Amo itong ginagaw, yan nakapitan niya pa ko namang agagawain nila, naglupok, nag-igo sa may fuel tank. So, sulod sa salakyan. Tapos, tapos ito action drive, nga nag-amor ito na tabo, nagtanaog ining driver sa taxi. Tapos, kay mga ayo sa Kontani, isang bulig, sa papunta, kaya nga, pila kilometrong kalayon, may nagatrabaho dira, nga taga-Department of Public Works and Highway. Mga ayo sa Kontani, nanaog na sa may driver's side. Kempo nga nanaog, makuno ang pasahero. Pagpanaog sa pasahero sumbray, ang direksyon niya ay nagtabok sa sadalan. Buti ari ka diri sa right side facing north direction, arak na sa may right, nagtabok sa left na direksyon ng sumbray, tabok sa dalan. Pagbiya niya, ang armas nagapabilin to sa kamot sining victim? Yes, sa sumbray. Ara, diapon sa kamot sang biktima. Ano kaning armas action dyan? Initially, it's caliber 45. Okay, sige. Nagdiretso na yung driver kay mga isubulig. Ang biktima ay nagtabok sa dalan. Ang gini mo ka driver, pagtabok sa dalan, nagpaubos pagid sa sumbay. Buti ko nagpabalik sa pasaw. Pila ka metros lamang ang kalayon, mga around 10 meters away guro. Kag dito sa nakadto sa pinakakilid, kabalo kang circumference, di ba break sa ang iyap nga ginalaktan. Kilid yan sa nagsumbay, may ara na tag-as kay Lamon. Dito sa Lamon nagsumbay, kapati ining driver nga sa nagapanakaton sa panort, nga may isa ka hinay na lupok. Dito ka nakita niya sumbay nga natumba na ining biktima. Pagka palapit niya, wala yung tandog, kita niya nga may dugo ang ulo sini. Kag dito nga ginayon nga nagpangayos sa bulig sa mga motorista nga naglabay. Tuktok karon nga gabi, nakapalapit dito naman ang pamilya kay base sa mga identification nga nagkuha at subay. Ang ginalantaw, wala pa nila mapadalman ining kaso gid. Pero ginalantaw nila problema, pamilya at subay. Nga mo tong rason kung nag-committer kid sa pagkikog ining napatay adik. Wala pa nila napadalman, dito na nung rason nga, mayari sabi kalibre 45 nga armas lutang. Kag ang ano pa ginaiban pag niya mas madalo mga rason ng sumbray. Pero action dyan, ano ni siya bakulod noon or outside bakulod ining victim? Bakulod noon sa sumbray, no? Okay. Nagapuyo sa kalugar sa sulat sa bakulod. Para magaan lang taga-south siya. Okay, sige. Mula na sumbray matang sa punta mga taga Palamati. Ero ang ato pati na pagpalayag naman ni Mr. Romulo Medina, 54 anyos, ining driver naman sa taxi, naging sakyan sa gina, siling napatay. Patay na, no? Ano ko to sa Ayala Mall. Okay. Tapos sa kaisas niya ako airport sa. Tapos paglabot kahibi sa blas sa likod ko, kay influence ko, no? Storya ni kami nagawa sa niya, may problema ko, nang basa magbudigan ko. Siko, problema sa daddy ko. Sa daddy ya. Okay. Gusto ko, ang balang sa akin ko, buligan ka. Tapos, wala isa ka, gatigay, binasang ibe. Tapos ito kayo dugay, may ka, ba sa likod ko, may kakrak mo ng pusil. Nakita ko, ang pusil ka tayo na sa akon. Okay. Tapos ginagawa ko, nagaway kami nagawa. Tapos naglupok. Paglupok na itong tangki sa taxi. Tapos pagkalupok na, wala sa piyak na side. Ako sa piyak mga side, naglagan ko ito kay mga iko, bulig sa DPWS na bala. Okay. Tapos nagtabok isa, pagtabok niya, nagkatula sa Okay. Tapos nakita ko na may naglupok mo lang. Hindi ko kung lupok ito. Tapos nakita ko na tumba na siya. Tumba na siya. Di siya ang pinanawag rin, no? Totoo itong taxi ko. Dito. Kung sino nagbalik sa? Nagtabok isa. Kaya naglagan ko ito mo. Bulig sa mga DPWS sa bilang mga tao. Sa likod noong pagtayay, ano man ikaw gintayaan nyo or sa iyang kong niya gintaya? Basta ginamoy na sa ako ng gin-crack yan? Gin-crack yan. Kita ko sa ako, hindi ka taya eh. Okay. Tapos gin-crack ko kung kanabla sa ano. Pag ginamo ko na ako, hindi ko kay ka-pusip sa iyo, bata pa eh. Oo, tapos? Tapos naglupok. Di na ikaw gani? Sa tangke? Sa pulungkuhan doon sa likod. Tapos nagkuha din sa side, nagkuha mo ko diho, kay gintago yaw lang yung pusil sa ito bagyan ng gamay. Tapos nagtabok isa, ako naglagan ko to sa DPWS kay mga ngayon tayong bulig. Oo. Nung lawig inyo storyahan, alin din sa Bacolod or? Di mo lang dampiyo, kay one siya katang tingo, kay kahit dito sa pagsakay ko sa ako. Dito pa lang pagsakaya, do medyo ano na yung tsura?
Ano to ganit kuno liwat ng iyagi na ano na problema sa kuno sa pamilya yan. Pamilya yan. Pag-abot Kaya nagambal sa ako ng problema yan. Sa gambalan sa akong problema yan. Ang problema yan. Ngayon lang sa sino sa bulig. Kung ko ipagaling calling card ko ara siya. Ano ngayon sa calling card mo? Tapos do okay lang man siya or gaano gisa do Ano ka? gid saya gagarabi biya. Ano mang silingan ka going hoy gid sa Kinako si pa kanya. Paano kayo na sa sulod ra? Kaya nagdulog na ko daw mo. Oo. Tapos tapos ang ano bala kay ka pangayo sa buhay. Ang ano lang to kay na crack ang mga patian ko. Ano to gintan ako base pero niya ko ni. Oo. Tigin gintan ko ang punta sa mga pusel. Bagoy kami nagawid dili na kayo. Okay. Tapos naglipok ang natong Nung sa imo nga salakyan, pila kalupok isa lang man? Isa lang. Isa lang. Tapos sa makina na igo. Sa tangki sa fuel na. Sa sulod. Sa sulod sang pulong ko. Dariya, pag manaog yan, pila kalupok sa salakyan mo? Isa lang. Isa lang yan. Isa lang ginang napatian ko, pero kahinay lang ako kalupok. Kaya ang hangin ka prato din mo. Kaya kitlagan ko nga prato dito sa DPWH. Ngay ko bulig. Pero kung napatian ko doon ka hinay nga lupok lang. Okay. Tapos pag amo ko na ako, matumba na sa gali. Ano ko nung nakita mo gina, anong pilasa to? Wala. Saan dyan? Action bahay na pati na parpayo naman rin, no? Sir Medina, kaya nasa tunit ka mismo sa eksena sang krimen, sa rin dating paghikog tari. So karon ara na sa punerary ang bangkay, sining 19 anyos nga lalaki. At pamilya nag-ayo gid man nga hindi nang paghiladan abino para of course para man sila nga proteksyon ng symbay. Samtang ongoing pa din mas madalang pag-investigasyon sa ato naman nga mga kapulisan. Mo na, Isa pa lang illegal action dyan, no? Yes, Sumbay. Initially, isa pa lang sa ulo dampe. Amo tong kay na po pagid ang agay sa dugo dito sa iya mismo ako sa din sa nakaigda no kamyang action bright. Galing kay pagmuno ito sa taxi driver niya may problema siya sa family niya. Wala gid matagan kung ano klase problema. Ini daw gid mapalayag abi. Balikan to sa action dyan sa siningi matiniyon ano. Sa balita sa patrol. Porte man no. Planindog man blahibo tas kakatabo di cross ba Negros kay Bacolod na mga kwan man no kaso sang panginmatay. Okay, dalagi lang kay balikan ta section Jan Abi sa sining finale report sining nasambit iyang pagluthang sang kagalingon niya. Kay gusto ta lamang kuton kun mayara na sang ginatawag naton conclusion dining police nga naghikog in action Jan. Yes, sa Sombray, palayag na mismo ni Police Lieutenant Colonel Levi Pangle, ang concurrent station commander sa Police Station number 3, nga inipaghikog gidman, no? Pero gina-check nila kung may ara foul play, hindi pa nila subong ma-determinar kung mapalayag. Ulat-ulaton pa nila naman ang resulta, ang kabugusan ng resulta sa gipatigay ng investigasyon sa scene of the crime operative action na Brian. Action Jan? Yes, sir, sino pagpulo pamangkot kay Lantoto, ini nga family naman prominente, simple lang, dokano lang. Actually, at Sombray, kining pamilya, ang ilang apelyedo, kung ang taon mo, hindi gid common nga apelyedo, at Sombray. Ipasa ko na si mo, basi ikaw ya, ka sa iyang apelyedo. Pero ang iyang do may pagkaano gid man ang iya mismo nga identity at Sombray. So nga persona. Pero ako do hindi ko ni nga damo ko kilala abi nga amo ni nga apelyedo. Sang lalaki abi no action na Brian. Pero tong tatlo kay na nga mga amigo, mga abyan nga nagdulong pa siya sa taxi kay na nakapadulong naman sila sa area. Wala action right? Wag isla gro idea no. Ako pa nang gina-check kung wala sila idea or asubay ko na contact sila mismo no sang aton man nga mga kapulisan or nakwa bisang pulis ang ilaman nga angalan or identity kay hindi man tugali hindi man mismo even ang pulis or ang taxi driver hindi identified at Sombray ang ngalan. Nagalibog ang ulo action dyan di pa halin sa sulod sang mall di ba? Ini sila. Yes. So paano nakagwa sulod ang iya sini personal nga gamit ang armas niya kay di may mga checking na da? Ikaw lang Sombray hindi pa ma-confirm sa pulis kung nakasulod sa gid sa mismo mall. Ang oblado ko na i-check nila bala ang CCTV camera dara sa may Ayala Malls kung may aragin man nga dara nakatuon kay para mabala nila kung halin din man susulod or ari lang sa kilid and then amo to nga may bit-bit sa action na Brian. Ay sige salamat action Jan.
Ano mo na, no? Ang action by, no? Ang detalye naman sa nagtatay na tigto nga paghikog sa isa naman kalalaki. Balik magikan sa batol, ang taglibot sa Bakaldaksyon John Diaz. Una sa aksyon sa Bakaldaksyon Radyo. Action Firing Line. Una sa balita, una sa aksyon. Aksyon Radio. Kwarte na. So, okay. Batian ko ng apelyido niya actually. Sa nagliligad ng mga binulan. Salamat, Kidaksyon John, sa imo sining report gikan sa patrol. Nga pag-tutok sining nasambit iyang boss ining paghikog. Boss nga gabi, i-try na to na nga maka-contact kita. Pila ka mga personalidad nga may ideya sa ginatawag naton mga sa mga psychology bla. Although nga previously naka-interview na ta diri sa mga tawo nga may makinaalam sa mga ginabatsyag sa mga tawo nga nagahikog. Pero ti mga last year pa to. Boss, try naton nga may ligwa kita nga time. I-check naton kung nga ang katabo ini sa mo nga mga persona. Kitiyo, ang ginmention sa driver gisakyan niya problema sa pamilya. So naglabot gid sa point iya nga ginkuot yang armas niya, kagin kak niya, kagin luthang naginagaway pa sila. So amo na patay gid, no? Patay porte. Action Firing Line. Last 8:48. Dali gid lang kay kwaon ko may panibag-ong update kita sa coronavirus gikan dito sa National Makaksyon with Action An Diaz, Diaz Defensor. Una sa balita, una sa aksyon. Aksyon Radio. Nadaranan ko kay Action dyan sa patrol. Action An, may gabi. Action na, Brian, mayong gabi, ginconfirmar sang Department of Health o DOH nga may ginamonitor ang ahensya nga posible ikatatlo action bray nga kaso sang sining 2019 novel coronavirus acute respiratory disease o kun ining 2019 nCoV ARD diri sa Pilipinas. Unconfirmed pa na iha, ginamonitor pa lang. Action Okay. bray. Sa Senate committee hearing, ginpahayag ni Doke nga magluwas sa mag-asawa nga itong na-confirm na gidya, mag-asawa nga Chinese, may isa pa sila nga gina-verify. Kag ini mahibaluan tanan buwas. Miyerkules ang panibag-o nga update action bray. Kag sunod diri sa Tiglikom nga base man sa Pebrero 4 nga datos or subong nga adlaw, naka-record ang DOH sang 105 ka kaso sang persons under investigation o kun PUIs sa diin 90 diri ang gin-admit sa mga hospital kag may 12 na ka mga na-discharge. 12 kontra 34. 12 na butang 12 ang nabutang. Okay, sige, actionan. So, base man sa records sang yaka World Health Organization na update lang action bray, may ara sang 17,391 ka mga gin-confirmar nga kaso sang nCoV sa bugos ini nga kalibutan. Kag sa amo nga datos, ang 17,238 ang na-record lang ina sa China. Sa China lang na iya. Amo tong mention ko kay nga may 19,000 ang iban way patuyag li labot man. Wala pa man action bray. 40 no. So, and then naglambot naman sa 425 ang pinaka-update, pinaka-latest nga update, 425 ang na-record nga patay sa China. 40. China alone, dala na ng Pilipinas. May isa kita diri. Yes, taga sa Hong Kong. May isa man sa Hong Kong. So mga 27 for 27 or 26 mga dira-dira. Kaya iya pa lang ginisang China ya mo, meaning wala pa nadala ang sa outside. Salamat aksyonan. Sa mo action na Bray, ang update naton, monitor naton regarding sa sining nCoV virus or novel coronavirus diri yang tinagapekto man sa pila ka mga persona. Pero at least persons under investigation. Ginalalisan pa na subong mo ang PUI. Kaya dapat ko no, balto ni, di ko na paglawagon dapat ko na PUO ko na mo. Totod. Observation, dapat in the investigation. Okay, actually action by, do gamay lang info May nang nabasahan ko, doon naglingin, magaling ulo ko, kay may ara sa nakabutang persons under investigation. May ara pagidya, patients under investigation. Magambal kita patients, action on, sa hospital na sila yan. Ang person sa puloy, kung din laging quarantine. PUMs na saya. Monitoring. Persons na yung tawag sina. Kaya tiway mo sa hospital, tuod mo. Tijak to man. Yes, action bray. So sa liwat, sa mga ka-action naton kay base, actually kin-mention, taman ni kagabi, ang PUMs kay PUIs. Parang pinaka-ending point da, virus gapon. Ang sa PUIs, ginahulat, diri sa aton, ginahulat,
Kaya may iba niya nagalapta na dayon agad-agad. Why tadi? Oo, mas mayo kasaligan ang info halin mismo sa health officials or sa Department of Health. Yes. So. Do ka nawig na. Sa Action Bray, ang update naton, balita gikan sa News Center, una sa balita una sa Action and Defensor. Sa Bacolod, Action Radio. Una sa balita, una sa aksyon, Aksyon Radio. Salamat aksyonan, balita gikan sa News Center. Giningagot talang to kami update siya partis ni. So kabay pa ini gina-monitor, hindi lang gin mag-positive ini. No? Kaya may duha na mo, isa patay, isa ginabulong pa. Ginatagaan pa sang mga medisina. Subo nga para mabuligan man eh. Las 8:52. Objective, balanced discussion, fearless comments. Action Firing Line. Ikaw na ginapamati ang namon ginasandigan. Tingog sang probinsya, kamatuuran ginapalap na. Minsay nga may dala, paglaom kag kasanag. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbudlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang biton, mga balita nga dala inspirasyon. Aksyon radyo, Bacolod man sa gihapon. Patayon Aksyon radyo, Bacolod saludo sa imo. Patayon Aksyon radyo, salamat isa pa serbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sang ginadampingan. Patayon Aksyon radyo. Bacolod nun kag Negrosanon, inyong pamatian. Stasyon nga nagapalaplag sang kamatuoran. Mabakod nga prinsipyo, reporter handa sa serbisyo. Kahapon, karon kag sa gihapon, kita magapadayon. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon.
inspirasyon sa pagbutlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang bituon. Mga balita na may dala inspirasyon, Aksyon Radio, bakolon man sa gihapon. Padayon Aksyon Radio, bakolon saludo sa imo. Padayon Aksyon Radio, salamat gid sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod na mensahe, wala sa ginadampiligan. Padayon Aksyon Radio. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Ikaulog na na'y sabisan ano nga kalintangan. Responsable nga pagbalita, padayon nga italaknan. Malasig pero sigurado, aksyon nga may dala pagpalanggan. Action Radio Philippine Standard Time, las 8:58. This time check is brought to you by ACS Manufacturing Corporation, ISO certified, world-class quality. Oras ginadulong sa kaalwan sang Tando I Light. Tando I Light, ang gaan pag may kasama. Oras ginadulong sa inyo sang Enervon. Mag-Enervon everyday para may more immunity. Action Firing Line. May mag-ugly action hands, ano? Sorry, Gid. Gina-endorso natin sa inyo mag-aksyon ang Evergreen Live o kon Evergreen Herbal Capsule. Ano? Ining nasambit nga kapsula, patuman sang pagbuhin sa sobra kag kulang ginadungagan sa inyo siriko galingan. Action Firing Line. Ano mga sobra sa lawas nga dapat bantayan gid kay ini nagatugas ang balatian, sobra nga sugar, kalamay, sobra nga kolesterol, acid ra, uric acid, asin, kag tambok, creatinine acid, constipation kag iban pa. Ining Evergreen Herbal Capsule mag-aksyon, kompleto sang vitamin A, mayara sa B vitamins, vitamin C, vitamin E, potassium, iron, magnesium, may ara man siya sang ginatawag calcium, zinc, kag iban pa. Ining nasabit na produkto, produkto halin ini sa Doc Gico Alternative and Health Food Center, kag aprobado iniya sa Food and Drugs Administration. Suliton ko lang Evergreen Herbal Capsule para gida sa inyo sini nga kaayuhan. Action Firing Line. Para sa inyo pangpaligo nga habon, ng Xanton Plus Herbal Soap naman yan, ginendorso na ton sa inyo pangpakinis sa panit, padula sang katol-katol, mga pimples, sudrang inyo sini nga mga nawong abi nga medyo mayara sang itom-itom, Xanton Plus Herbal Soap ina mag-action. Action Firing Line. Medyo nagapanimaho, imo sini nga lawas, Xanton Plus Herbal Soap kinanglan to. Pati kaspaku to palayason nga. Action Firing Line. Before matulog, dapat magpamanios kita sang Xanton Plus Herbal Oil naman niya. Amanin ako nga bulig parang panuhot dara palanakit sang kalawasan, tuhod, ang inyo sini nga hawak, liog, ulo kag iban pa. Mag Xanton Plus Herbal Oil na mag-aksyon. Action Brian Morden. Action Firing Line. Bayan gabi lang kay Tastela, nag-monitor si Matrion kagupod sa sining nga Iloy. Ay ban nga mga minsay ko nabasa, pasensya gid. Pabuwasan ta na. Ang basang iban din daw, hindi due tayo ng hospital sa coronavirus. Pero damo, guro nagka-hospital bangon sa nervyos. Sige lang pangamuyon, talaga din na maglawig ni. Hear our prayer. We are your children, and we've gathered here today. We've gathered here to pray. Hear our cry. Oh Lord, we need your mercy, and we need your grace.
Wala kita sa igo pang oras makaksyon sa aton sila nga pagpanganagan. Upod sa bugos nga pwersa sa Aksyon Radio News Department sa pagpanguna ng Aksyon Rex Cantong. Station Manager Sununa Magbanwa. Sa technical side, we have Aksyon Henry Spulgar and Sir J.M. Baikin. Sa News Center, Aksyon An Defensor. Aton nga backup sa buong gabi. Standby karon sa Aksyon Night Patrola with Aksyon Eric Magbanwa. Tagin nyo naman nabatian ang isa ka memorable nga istorya sa Action Firing Line. Magilibati tabwas sa mamangyapon nga estasyon kag oras. Ini sa Action Brian Morden. Nagapasalamat gid sa inyo. Una sa balita, una sa aksyon sa Bacolod Aksyon Radio. Good night and God bless. Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Aksyon Radio. Sa Bacolod, Aksyon Radio. Aksyon Radio. Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Aksyon Radio. Sa Bacolod, Aksyon Radio. Aksyon